Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:45 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw, sang Provincial Disaster Management at Program Division. Sir Dave, mayad na gabi. Kikit Sir Bray, kag mayong gabi man sa imo, kag sanantag palamati sa sining estasyon. Yari nga tulakat sang panahon, Febrero 13, tuig 2020. Northeast monsoon, padayon nga nag-apekto sa Luzon, ilakip man ang Visayas. Ang Mindanao, makaagom sumagal-umo na kalangitan, kag ginibgopdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanag-uob, pagpangilat, dalasang Israelis. Ang Metro Manila, kag iban nga bahin sang pungsod Pilipinas, makaagom sang kasarangan nga panahon, luwas malagi nga pagumguom, kag ginibgopdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga naman niya sang Northeast monsoon. So, Negros Occidental, na siyudad sang Bacolod, makaagum man sa kasarangan nga panahon, lo sa malagi nga pagumguom, inipugopdan man sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tugtog may pagmulamados nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasilangan, naga-impluensya sa bugsan sang probinsya. So kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Sir Bray. May kayang kuano ang panahon subong daw makanay-kanay, gid kag Yes, daw Sir Bray. pulupunggan taman ang kainit, kag ang kabugnaw, Sir Dave, Yes, no? Sir Bray. Ang Yes, di Sir Bray. mapunggan, buwas nga adlaw, ang dit-dit de. Yeah. Dit-dit, gidya mo. Mo naman ni Sir Bray, damo naman ang kalawas agne. Oo, nga mga kwan, nga mga pagkaon. Nga Sir Yan, Dave. Kasagad gila ka, Sir Dave. Sir Dave, may date ka na buwas with your family, of Why, course, Sir ano? Bray, ari ko sa psina, duty ko, Sabado pagwa ko eh. Anyways, ang pag-date na ginatawag with your friends, family, anytime man niya, Sir Dave, ano? Yan, Sir Bray, always na ya. Always mo na. Tiyar, ton trabaho na ya. Sometimes guro yung date na guro doon natuhoy ni sa mga boyfriend, girlfriend, ano? Dira gina Sir Bray, pero sa ato niya, maliit na tayo. Purti pag-ingat tinaga ni mo, sir. Sige, sir, salamat may Sir gabi. Bray, salamat man kag may gabi. Ibukada, palang ginapakadlaw na itong publiko. But thank you, good sir. Yes, sir. Sige, Sir Dave Cuahaw, mag-aksyon na. Sang aton siri probinsya, no? Matulotawhay palibot ta. Ang aton nga buwas nga adlaw, nga Pebrero 14, medyo manami gina panahon aksyon El Rey, no? Wow! Tsamba ini sa mga maglagaw-lagaw buwas sa mga may mga ka-date dira, ano? Ang iban, kwan sumong nga problema gid kung paano nila kuno gastuhon ang kwarta nila kay why sila ka-date iya buwas nga adlaw aksyon El Rey, ha? Mo grabe do kakwan man do sa katikalon man no. Pero ang iban mas nagaproblema kay wala sila igastos ang iga-date nila kag basi mabulagan pabuwasan. Action Firing Line. Ang beautiful girl sa tubang ko sigurado kung may ka-date na ni buwas. Ano? May date ka na buwas?
May nag-invite na si mo ay sus ka di malas mang klase lalaki nga man. Dapat may nag-invite na sa amo sa nga mga personalidad, ano? Anyway, sa mga utod naton dira, no, nga boss tinaka-preparar na ang kaugalingon para sa lagaw-lagaw at kwan na halong lang kay kabalo kay bang biyahe na imo kadto sa mga beach resorts abi, kadto sa kun diin na lang mga kaksyon halong gid, no? Kaya nga ton sini panahon subong hindi mo gid ma-predict ang kwan na ang sitwasyon ba. Action Firing Line. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39, ang mga utod na to na nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakisan. Alerto lang 24/7. Anyway, subong adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Webes, Pebrero 13 na kita, no? 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Bukas na nga ton sa nga Facebook page sa pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa ka. Action Firing Line. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, sa mga viewers naton dirang aton siri pamangkot sa buong gabi kuan niya. Lingaw-lingaw. Sa siri nga mga dinag-on abi ano, sa siri nga mga panahon, uso pa ayhan Action El Rey ang ginatawag naton nga harana, no? May nagapangharana paginman nga nagapangaluyag abi. Sa una ko nga panahon, according to my gamay nga research, sa Pebrero 14, way ginya ginapasugtan si El Rey sang ginikanan ang ila mga kabataan nga mga kabainhan nga magwa sa amo sila nga pizza. Sa sina nga pizza lang, ila binagid nga inang hamtong na silabla, inablang ara na gid sa panahon, blang nga pwede na gid pangaluyagan sang lalaki. Wala iya ginapagwa ya. Ang ginahimo sa mga ginikanan, suno sa aton sininahibalan, gikan sa aton sining bubuwit. No, Tagalog, bubuwit, no? Way gwa, dira lang kamo. Kung may mag-date sa inyo, sila kadto dis balay. Nan, grabe nga panigurado yung sa ginikanan, no? Subong nga panahon ng ginikanan kung kaysa doon ginabaligya pang kabataan. Action Firing Line. Ang pamangkot ko subong buwas nga adlaw ay han diri sa aton sa Pilipinas uso pangharana o kuno ay na. Dira sa mga uma abi do damo ta listener sa uma bisan diri sa Bacolod, basi may ara pa man abi uso pa na or mas dasig subong yang communication mo, no? May ara gani di ba Inday? Gapati ka Inday. Hello. Gapati ka nga subong nga through text and chat lang, naganubihan na gani. May idea ka na. Wow, imagine mo na, how young are you na? Pila ka na? Pakisulat bisang imong edad, abe? Iwa ilang alan, edad lang. Pangangkote, basibla minor, ikaw kag madisgrasya ako dire. You are, okay, pasok na pasok. 18 anyos na. Oo. Aba. Pero di ba si El Rey, talagsa ka lang pitik. Grabe, tirada mo, ha? Action Firing Line. 18 anyos, pero may nagakuha na. May nag-crushes, may nag-crush na sa imo. May ara na. Wow, tiyam na. Pero hindi lang ani mag-date-date, boss, ha? Hindi lang. Sila lang kadto sa inyo balay. Sige. Doon na tripan na tipuhan kita subong nga gabi. Ara kami sa tubangan ko daw, ha? Gamay nga sahog sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line. Alright, sige. Kung may harana, baby, anong paglantaw nyo? So, pang harana o kung hindi na, i-text dira sa inyo sining cellphone kay padala sa 0938-225-5017. Mga kaksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Tubdoblas 9 tak na sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal makaksyon sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi nga taga naton sang pagtamod na naman. Action Firing Line. Ginkibot naman kita kay nasang aga sini nagluntad kagabi nga pagpangluthang sa isa naman kalalaki mga kaksyon nga indi man gani taga syudad sa Bacolod kundi taga probinsya sang Iloilo. Pero nasapuan nga isa na kamayami nga bangkay dira sa Barangay Kabog, partikularmente sa Purok Katipunan, no? Check ko lang karon, Barangay Kabog sining syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line.
Pwerte man galing ning personalidad sining tawo kon basahon tagid sa mga Facebook ko dayagid man ni Facebook ini pwerte mo da ang iban ginhawa na nga panago nila sa pagbaligya sa illegal nga droga iyayagin na business online yang iya sining nga droga ya Action firing line. dira iyagin alantad iya sa Facebook mo di naman nagbakal why na ko da sa Pavia Iloilo ari ko dis Bacolod subong kadto lang kabudi kay damo ko diya stocks. Grabe, ano, maisog la si tawo ni. So kagabi, according sa pila ka mga pumuluyo, sa lugar nga dira man to ginluthang kagin ambos gani ang family Vargas, if ma-remember ninyo. Padulong ini siya nga dalan sa barangay Handumanan but sakop ini sang barangay Kabog sining syudad sa Bacolod, no? Nakabati sila sang lupok, no? Lupok-lupok kagabi. Tungod nga ti may trauma na sila, why sila magwa mga kaksyon instead ginhulat hasta pagkaaga gin-check nila, may patay na. Action firing line. Pasaysay tanay karon kay aksyon na Eric Magbanway ning balita halin sang umpisa nga nasa puan tubtob sa investigation sang kapulisan. Action firing line. Samtang didto man iya sa syudad sang Kabankalan, isa iya ka tawo nga may kaso nga pagpanghimulos ginserbihan sang warrant of arrest sang Kabankalan PNP allegedly bumato patay. Action firing line. Aba nang hambal ko blang ang pulis iya diri sa Bacolod kag Negros. Why ni sila yan nag-train nga magpamatay sang sinuman nga mga suspect? Why ni sila na-train nga magpangutas sang kabuhi sang tawo? Nag-train ini sila kung paano dakpon. But sometimes may ara sa mga kaangay sining hitabo kung may tendency abi kag may interest ang suspect nga magbato tisin obing pulis nga magpawala-wala lang nga hindi magpangluthang kundi unahan niya na. Action firing line. Suliton ko lang ko na kong pulis, kita ko na gid nga patsyon ko sang ultimo nga tawo nga nagapang-rape, ako yung nag-training ko ya for how many months and years, mapapusay lang ko siya, bangod nga hindi ka gusto nga makapatay. Action firing line. I understand ang pulis naton, part na sang training nila, ang magpatay sang tawo basta ini siya ang armed and dangerous. Si Major Gilye ga monitor ni subong mo, no? Ga monitor ni sa ga agree ni sa sakon ang pulis ga tiro lang action eden sa mga tilirohon nga mga tawo kon may ginabit-bit iya nga hinganiban. Ba pero tino hinganiban do atong nabata tiya sa 1960s nga mga edad. Action firing line. Kung nagabit-bit sa mga patalom, armas luthang, bisan pag gani dagom kung ituslo kina sa imo, ina armas man nagyapon, pwede kaya pusilon sang pulis mga kaksyon. Di mo natabo sa iyo, dira sa syudad sang Kabankalan. Action firing line. Kaina makaksyon diri sa Bacolod, way panahuman-human ang natabo dito sa barangay Kabog nga ginwigit atong bangkay ni 02 diri sa may area sang Dongganon Linding sa tubang nila da. Lapit lang na sila. Ang loan officer nila nga bago lang nakapanaog siya sining or mismo dira sa salakyan niya mismo ginluthang man sang riding in tandem. Action firing line. May lang kay way masaka mining pobre nga taga Murcia. Tera subong ganto sang pila siya sa ospital. Ano ba ang motibo gid siriti check ta man karon ang investigation sang kapulisan although may mga initials naman kina pero ti-check naton karang kompleto sining nga detalye. Action firing line. Amo na niya kadelikado diri sa Bacolod, no? Broad daylight, may nagapamatay, basta may armas luthang lang, no? Kag may interest ikaw nga pusilon. That's why nga this time siguro kinanglan na aton nga pulis hindi lang guro kay gabi kita maga-checkpoint guro. Any time of the day siguro tulo checkpoint gid kita kay bahala na mag-traffic dira importante matawag naton nga ma-check naton nga sa lalakay sa motorsiklo nga may dalagali nga mga pugakhang kag armas luthang. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, bao nagsadya ining istorya parte kay Police Lieutenant Colonel Espinido, no? Kay kuri kahapon nagwa sa Inquinet sa news online sa Inquirer, pero una nga nagwa gid ang ngalan ni Lieutenant Colonel Joby Espinido sa Rappler. Amo maning Rappler nga ini nga kontra man ni kaayo ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Nagwa ang ngalan ni Espinido nga kuno ara sa drug list man, narco list man ni Presidente Rodrigo Duterte. Na amo na nagwa nga ngalan mo. Tapos ang balsang Malacanang nga ipa-check nato dito do di kami pati nga daw ara sa listahan sa pulis. Action firing line.
Kuni nagwaangalan. Subong adlaw, daw na pangakig ang PNP chief nga si General Archie Gamboa ho. So nano man ng Rappler ngayon nga pinagwa nila ni ngalan sang isa ni man. Huwag pa ni gani piho pro. Action firing line. Lami nga statement no. So gayo naging ko ngayon ipagpagwa ang ngalan. Timining ara kay galing ngalan. Kay gaay nagayo sa gani mo. So why na dapat ginapagwa until guro nga mapamatud-an gid nga tini sila guilty beyond reasonable doubt ngayon ni sila mga narcolis kid man o kon involved giman sa baligyaanay kag protektor sa illegal nga droga. Action firing line. Kung nag-react diri sa Gamboa, nagbalos man si Espinido, say, kung gusto nila gid nga pamatudan nga hadlok-hadlok pas na pagwa sa ngalan man. Oh, ari na mismong duha ka mga kapulisan subong do mo na nga binaslanay pagi pa sa kuano, pagi pa sa mga media. Action firing line. Oh, sulusad dyan. Ni winotulaton tani abi kay kabalo naman kita Espinido mas kilala nga bata-bata ni Presidente Rodrigo Duterte kon illegal nga droga ang pagahambalan. Hindi mo na masugiran pa kay duha ka alkalde nagtinambling na ni siya ganimo. Dito sa Albuera kag sa Usamis mga kaksyon. Check na to niya. Kay daw subong nga muning dako nga isyo man sa pungsod do. Ginaistoryahan man halin nang ginkuha diri sa Espinido sa syudad sa Bacolod. Amo na ni ang result dayon sa mga balita subong mga kaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal, probinsya, padya nga gintalana sa makabulig, kampanya batok iya sa ASF, ginabi-abi ni Governor Lacson. Bo dito sa Davao, grabe no? Lapit 2,000 ka baboy itong pinangmatay no? Kita ko to ganit daw nasubuan ikaw maglantaw. I don't know kung sa Pilipinas to. Ginbuhuan nila ang damo-damo nga baboy, ginsulod nila, pagkatapos ginsindutan nila. Ginsunog, prubuhi. Tani may mga injection, action eden, no? Ngayon na lang mapatay lang sa lablayaw. At yung buhi. Basi hindi to sa Pilipinas, guro. Basi sa iban nga pungsod to. Kabrutal naman sa ginimo nila. Action firing line. Kabalokan yung mga baboy, manok, mga kasapatan, ta may kabuhi man ni sila mo. So kung patsyon ta sila pagi iya sa mga dapat lethal injection na nang ni sila anay, injekan na dabla ko na nung pang patay dabla ya. Di kay buhi mo, sunugon mo. Bo, susko, doay maniya pinsar nga mga tao. Action firing line. Lakso, nagapating makasarang ang Pilipinas, bisan wala na ang VFA, mga kaksyon, Visiting Forces Agreement, karon i-check na ito ng dugang detalye. Action firing line. Diri sa Bacolod, mang kasal kita. Kayo sa Pebrero 20, madayon gig kuno apisar sa pamahog sang COVID 2019, ang pagtambi palad sang pila ka mga pares sa ginatawag nga mass wedding iya para sa Pebrero na mo nga mga kahiwatan diri sa syudad sa Bacolod damo naman nga mga cake galing mawasin. Oh, pila naman ang pundo siniti mga milyones man kay damo-damo nimo. Way patagaling kabalo kon pila ka pares diri sa Bacolod. Lipay gid tani sa mga tikang ginahimo sa alkalde kangay sini kay kadamo sa mga utod ta nga naga inasawahay sang pila na ka tuig pagkatapos nagbalalata na lang ang iban way kay eskwela kay wala sa mga dokumento kay hindi kasal. Kay ti kinanglan inang kasal. Ti subong kay may mga libre kasal, i-grab ninyo ang opportunity. Action firing line. Mayor Bing na sorpresa man no, sa pagkakas kay Espinido sa Bacolod. Ha? Daw mo na Bing? What? daw mo na Bing ang reaction ni Mayor Bing no? Pagpamangkot bisang media Bing, Mayor, anong reaction mo si Espinido ay na di? What? Really? Oh my God! Action firing line. Lasay 52 aksyon, Radio Philippine Standard Time sa aton sa nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Atis kita magpalawod sa mga dalag ko nga balita lokal, mga aksyon, ulo hintok-hintok man kita sa mga balita man dito sa nasyonal. Kay may mga balita man nga maayo dito sa nasyonal, mga aksyon. Ang Kapulisan Subong, ginamonitor na nila sa mga regional mismo. Buwas i-check na ito sa PNP, buwas. May mando diri si PNP Chief General Archie Gamboa sa mga kapulisan nga dapat i-monitor na ining mga nagapalapta sa mga fake news online. Ginpabakod subong ang ginatawag anti-cybercrime group sang PNP regional unit tagin sa mga regional units na gidganiyo para i-check ini ang pagpalapta sa mga peke iya nga mga information, mga kaksyon. Ati mayo man nga tika nga para at least madudla man lang ibanda blang nga mahiligon iya mag-posting dira nga do sa media man kunong hindi man lehitimo
Pagkatapos siya fake news. Ti ko mag-inamo sa Action Eden, ti una naton dakpon kung presidente, gusto may mga fake news gaga. Action firing line. Dumduman mo tong unang hambal nga notice kuno sang termination ginpadala. Pagkatapos magaga ginbawi yan ni Panilo to kay Y kuno hindi patutuod o ti fake news na di ba? Action firing line. Sa ibang nga balita, ang kapulisan suno kay PNP Chief General Archie Gamboa abot kung tsakto ng ginhimo ya. Hambalya sa mga pulis da 357 kamok bilog. Kung lapit na lang kamo mag-retire, mag-early retirement na kamo kung na-include kamo diri sa narcolist ang pagkakuan sang kapulisan. Action firing line. Bugrabe man, no? Ti magamuna, ti ko na ko pulis yung feeling ko, aradang name ko. Di ko mag-retire, kiti, do, nag-ako ka na ya karon eh. Nga ti, gabaligya ka droga. Action firing line. Di ba? Trader ka, o trader ka rather. So, nagagidya magkuhan eh, no? Ang halos taran subong nga mga names nga 357 eh. Subong gay posipos na ni sila. Kiti may process pa man niya. May mga are man ni proseso, di man ni kay amo na dayon, may mga pagsulundan pa ni. Action firing line. Pero sa Malacanang, kung mag-retire gid man sila bangod sa sining mga allegations abi, dapat hindi sila gyapon kaluwas sa kaso yang kriminal. Kaya kung mag-retire ka na, why na tong administrative case kapag hindi ka naman niya government official? Action firing line. Hindi ka naman niya government employee, kundi why niya administrative case da. Pero ang kriminal, padayon mangyapon. Oh, hindi ka lang mag-resign na. Hulatan na lang ay kick out ka na. Action firing line. Sadya, no? Tiyan mo na, Black, kung na-include ka di sa 357 nga ini, gakatol ni subong imo ni puduhan. Action firing line. Na naman, Becky, pulis na gid, kadako na sang sweldo, may intra kapag idyo sa mga bulubaligyo sa illegal nga droga. Balotang instant millionaire ka kung ga-intra ka sa illegal nga droga mo. Kiti damo, gid engage, hindi kwarta, gid mo. Action firing line. Pero kung madakpan ka, okay lang na iya sa mga hindi bala empleyado sa gobyerno. Di ba gini problema? Kaya pwede kayo pluplagyo. Hasta nga, as long as pwede kayo panago-nago lang diya. Action firing line. Pero kung ara kaya gobras gobyerno, pensaron mo gid. Nga, inang long last ng imo sa nga pagtrabaho da mo. Dubto buhi, hasta mag-retire ka, mapuslan mo ng trabaho sa gobyerno. Kung kumadakpan ka dira nga, like police abi, kung sino man dira nga empleyado nga nagadroga, timo ya, gabaligya, protector ka, anong nga sahi sang pag-involve sa illegal nga droga, ti disgrasya, ginang imubas damlag. Action firing line. Kita mo gawawa, ganito yung pamilya sa taga Sipala, ito nalawagan ang ngalan, nagpositive ng bata to. Reputasyon mo, dignidad. Oh, how come nga pulis kapagid? Pamilya mo, muni mo na. Oh, untata nyo na. Action firing line. Sa ibang nga balita bakaksyon, sa aton sila nga pagpangalagad sa mga gabi, tiyambal ni US President Donald Trump, okay fine. Munang sabat niya sa sa notice agin padala sa Pilipinas nga pag-terminate na sang Visiting Forces Agreement. Action firing line. Ambal ni Trump, way problema. Mumala lang gusto nila. Di ba gidya kaso, Sunod sa Malacanang, tayo na respeto na naton. Alangan nga kontrahon mo pa na okay fine na ganing hambal sa presidente sa US, kontrahon mo pa. Action firing line. Ginarespeto gani sang US ang notice nga ato, kung naman nga statement niya da, respetuhon man na dapat para hindi na maglambot punto lang nga magkinagamo pa. Action firing line. So, why na? Although nga mayroon pa 180 days nga ginahulat ini, kung nagin kay basi may mga negotiations pa man ini, way takbalo, pero mismong Amerika nagpa-stop na sang may ara pas lang nabilin kung tani mga military exercises mo sa diri sa Pilipinas. But because sining nasambit iyang notice for termination sang VFA, tebal sang Amerika, why na? Untaton ta na ni. Action firing line. So tibay tikto man isang natawag nga Enhanced Defense Cooperation o Cooperation Agreement kag ang Mutual Defense Treaty sang Amerika kag pungsod Pilipinas mga kaksyon. Ang mga nagasinggitan dalin sa unang kakason ining mga military exercises nga ini gusto na ton nga independyente kita tiari na amo na ning ginapangita ta. Action firing line. Mag-ingay atong dugay nagasinggit da enjoy pero una-unaon man kung kaisambal sa mga kritiko labi na gid sa iban nga mga opisyal sa gobyerno nga hindi basta-basta nga bulig ang nadulot sa Amerika diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kalagit may panindugan man si Presidente Rodrigo Duterte kung anong una to tiyang visa ni Bato de la Rosa nga ginkansela sang US. Ikadua ang pag-intra sang US sa
panghilabot di sa tong deklara nga hindi pwede makakadtoto ang mga senador nga nag-support sa pagpapriso kay Senador Lila de Lima. Action firing line. Naman yung mga sa likod sinimo, no? Pero behind of it, may guro mas miyara pagidman na, no? May guro solo sekreto lang, way lang ginbuyagyag ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kakson. Action firing line. Kung ano ginman ang lambutan sini Pilagkadlaw, kita nga mga ultimong sibilyan, kabay pa nga hindi ta mapiktuhan gid sini. Kay ti, kung tuturon gid, kita ding mabudlayan Pilagkadlaw mo, no? Dako ginman sang idulot sini kung like for example, ang Amerika mangakig dahil niya ka tirada des Pilipinas, ano may kasarang tabi? Action firing line. Oh, that's why nga subong pa lang, hindi ta na magpakita pa nga daw nag-inisog pagid kita, nga ginbato na isang Amerika ang ining notisya nga ini sa pag-terminate sang VFA ini mga action. Action firing line. Update kita sa coronavirus. Action Radyo Bacolod. Action Radyo Bacolod. 2019 Novel Coronavirus Update. Ang pungsod Taiwan do ginapahog subong ang pungsod Pilipinas may mga pamahog sila matapos nga nalakip sila sa travel ban sang ginpapanaog ni Presidente Rodrigo Duterte. So sa Taiwan din nga ang pati kami di na-intraya sa travel ban man dapat kakason kami da. Although nga ti matawag naton nga inabalang lapitanay sila to kag may connection sa China pero tiway man diya sang amo ginaya kalala nga sitwasyon sang COVID-19 nga ini. Action firing line. So, may ara sang reassessment kay mo on the Interagency Task Force on emerging infectious disease mag-aksyon. Ang pungsod Pilipinas, sining reklamo sang Taiwan subong sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Daw ang problema pata, kung isipon, tayo ng ginhimo sang presidente, taya para niya sa kayuhan aton tanan-tanan, pero nagreklamo sila kay nalakip sila sa travel ban. Doon di man sila kinshindi, no? Ang inestorya ta diri kabuhi sang tawo, kagaw, virus iniya. Hindi niya basta-basta. Action firing line. Sige, ang patay sa pungsod China, grabe no. Naka-record sila ya, amon ang haling kahapon tob-tob kay na, amon ni action na pinakadamo no. 250 plus ang nagkalamatay within 24 hours. Klai no. Lain-lain na gid no. So, suma total ko di mga 1360 plus ang patay na. Ahay. 40,000 ang infected na, di ba? Or mga 40 to 45,000. Hasta saan, o di ba? According sa mga eksperto, until April pa kuno matapos ang pagtiyog-tiyog sining virus nga ini. Action firing line. Ano pala ta subong Pebrero, Marso, Abril. Kadawig butang tabla 1-3 sa isa ka bulan kag 3 si kadlaw. Ang 1-3 times mo na sa 3 months action eden. Mga 4 mil. Inaya mga kwan-kwan tala na. Ay, sustos ko, Ginoo, patawar. Tani, way na nino? Action firing line. Tani, buwas blaway na gid. May nagkaka-discharge actually, may nagkakapapauli sila to, mga infected man sila gani, kag positive gid sila, pero gaayo man sila, no? Nagapauli man sila, pero hindi gid 100% na gid nga totally, abing nga goods na gid sila. Tungod sa kada muon, guro. Action firing line. Ang mga nurses naton dito, kag mga doktor sa pungsod China makaksyon, nagpalakalbo sila, no? Sila tanan. Kay para hindi makontaminate kunong ilang ang virus, nga agatabid in action eden sa buhok, gatiner guro, no? Ano man? Nagpalakalbo to sila. Action firing line. May nang gani kay wala iya sa mga nurses, iya nga mga Pinoy action eden, no? Sa pungsod China, no? Amo nang mayo dira, okay, kaluluoy, no? So, apo ni ang update subong, padayon gyapon nga nagapakig-away dito ang pungsod China sining coronavirus ngini o kon corona virus disease ang tawag sini 19-19. Amo ning pinakabago nga ngalan niya. So, sa gihapon, home quarantine ang mga tao dito. Hindi pwede kagwa, most especially sa mga lugar nga ara mismo sa Hubei province, sa Wuhan City mismo. Ay, priso to sila ya. My friend, istorya sa akon, teacher lang, habaling iya ko ng estudyante to, naghambal, siya gusto na magwa sang bata, kaya mangita sila pagkaon. Galing kon, magwa siya kuno mapatay sila. Action firing line. Grabe, no? So, una-una ang lang sitwasyon. Anyways, mga muyo kita sa mahal nga Ginoo, no? Nga kabay pa,
ang iya sining mga palad bla kag iya sining healing power bla tonight ikumuso niya ng virus kag stop didto sa pungsod China kag bugos nga kalibutan mga kaaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. La City 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa aton sila pagpangalagad, darigid lang kay Kabaluka. Diri sa Bacolod, Subong, sa prangkang istorya, ang tao diri naghihipos-hipos lang pero alarming na ni sila. Kung pamatian tangaton sila mga public officials, mga isolated case lang nagyapon ang tawag nila. Isang din ni problema din ang prangkang istorya alarming na ni. Hamakon mo na ganit pang wigit, ginapang pusasan patos na nagligad. Hindi basta-basta nga pagpatay nga mga persona. Although ngayon nga mga tao, pagwa sang balita, nagasunod dayon ang background sa tao nga ay drug personality. Now, bisan drug personality na sila may time pa man kag may chance pa na sila tani man mag reconcile sang kaugalingon nila or magbag-o abi, no? So galing kiti way takbalo kung sino nga panumba sila ni. May naghambal nga basi grupo sang kapulisan ti way may nakakita. May nakahambal nga basi may isa ka grupo gidre nga mga tao nga involved sa illegal nga droga ginapanumba. May naghambal nga basi ang katransaksyon man sini nasambit iya nga biktima mga kaaksyon kung illegal nga droga ang paghahambalan. Aksyon Firing Line. Ina nga mga assumption sa mga tao kag una-una hindi mo na mapunggan. Ara na subong sa tao. Now, kay nadak pa, patay, way lang nagdugay, maging luthang naman. So muna ka, grabe, subong ka delikado kung talawon tagid, diri sa syudad sa Bacolod, nga nagahibi ang simana, nga wala sang kaangay sini. Aksyon Firing Line. So, do medyo do kakululbaan na. Anyways, ipaplastar ko bek aksyon Eric Magbanwa. Ang ini nga balita mag-aksyon nahon ko siya, no, sa Sinimat Tinion. Angot sining nasambit iya nga pagkasapo sining isa ka bangkay kina sang aga. Kagin check naton sa iya sining mga Facebook account todo. Gapamaligya sa iya dira iya sa kun iya gid man ato abi kay di maginta sure pa kay way magin ma-confirm ini. Pero ti iya ngalan no? Iya gid ngalan. Kung anong ngalan sa ID niya mo man to sa Facebook account niya. So may naga-business to siya. Sa nambal ko na ang business sang iban ang negosyo inang pamaligya sang mga dry goods abi kung ano lang magkwartahan online ang iyaya illegal nga droga mo. Aksyon Firing Line. Imagine mo na illegal nga droga mo ang ginabaligya niya sa Facebook niya. Unique la si tawo niya. Basahan mo niya sa Facebook mo niya mo. No? Siya damo ko di stocks. Why na ko na subong si Iloilo adik nis Bacolod. Pero no. So, kaisog man na sahi sang tao bla. Bangod nga, ginapakita ya pa mismo. So, diri sa Bacolod, isip-isipon ta, isa, do ika-apat na ni siya, no? Do ika-apat na ni siya nga gin pangwigit lang, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Tapos, kaduha na ni siya, kabangkay nga ginwigit dira sa barangay Kabog. Na daw nahimo daw nahimo action din nga dumping site sa mga patay ang barangay Kabogaw. Anong tabo sa barangay Kabog kap basi mapablising kada sa imong barangay. So nagligat to drama to ginwigit to. Nga taga Silay ato si Lopez to bla. Ti subong dira naman sa barangay Kabog naman. Kay kiti medyo ang Kabog abi medyo outside na jutay sa tigipusoon sang syudad. Medyo may mga katubuhan. Amo na nga daw dito pinanghaboy ining nasambit nga mga bangkay. Ari na sa Aksyon Eric Magbanwa sa kompleto nga detalye. Aksyon Eric, may gabi. Aksyon Bray, patayon pa ang investigasyon karon sang police station number 9 ang utini sa bangkay nga nasapuan kay ina sang aga. Dara sa may area sang Porok Katipunan barangay Kabog sa din ang ining bangkay. Ginapatihan nga ginluthang ini bangod man sang may nakitaan nga madamo nga basiyo sa kalibre 45 9mm kag kalibre 22 aksyon Bray. Now ining biktima nga napatay ginkilala sa kay Jonathan Sirudo, 44 anyos, taga Pabiya, probinsya sang Iloilo. Pero may mga ara siya ID nga nakitaan kaina nga pumuluyo sang Tansa Esperanza Iloilo. May ara man siyang address nga Quezon City, Barangay Milagrosa.
So ini tanan aksyon na Bray ginakorek din ni Police Lieutenant Junito Pastrana ng Hepe sa Station Number 9. In fact ginahulat rin nila ang pamilya ni Nathan Sirudo nga magpadulong diri sa bahin sa Bacolod nga mag-assess man abi sa bangkay ni Nathan Sirudo kay manti hindi pagid man gid klaro kung diin gid naga-star ining si Sirudo kag nakibot naman lang gani si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Hepe sa Police Station Number 9 kung paano nakalambot diri si Nathan Sirudo kag kung ari gid man sa Bacolod pila na bala ka bulan na semana adlaw at tinuig nga naga-start ini. That's why nga mo ganing ginapabot nila ang pamilya ni Sirudo para nga makuha nila ang masakit nga information angot sa pagkatao ni Sirudo. Pero si Pastrana Action Brian na-confirm kina sa to sa interview nga nakontak niya ang Pabia Police Station kag dito ginkonfirmar sang hepe sa Pabia Iloilo nga ara gali sa number 1 high value target ining si Nathan Sirudo. Kag madugay naman gani nila ni ginapangita si Sirudo sang Pabia Iloilo pero tinakibot sila sang balita nga diri nagpamulya si Sirudo kag nasapuan kay na siyang kagahon nga patay na nga may madamo nga igo sang luthang sa nagkalain-lain nga parte sa sining Arawas Action Bray. Now may mga information man nga nagabot sa kay Pastrana although gina-validate niya ini kay may mga report ngayon si Nathan Sirudo bata ni Levi Sirudo nga right hand sang drug lord nga pamilya Udikta Action Bray. Kag may report man nga nabaton si Pastrana nga may ara pagid ni si Nathan Sirudo nga manghod nga si Japet Sirudo nga napriso man sa kasong illegal possession of prohibited drugs Action Bray. So kung isipon mga dictionary, may ngalan gid gali. Ito kilala niya actually ang pamilya Sirudo sa sa Pabia kag ko magsiling ka Action Bray Tansa Esperanza Iloilo daw lulinghod man natin sa barangay 2 kag barangay Medicity nga barangay mo daw dra man damo ang ginatawag nga Shabu Action Bray. So ining mga Sirudo according sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana daw halos kilala sang Pabia Police Station even sang Tansa Esperanza Police Station nga daw bakod-bakod giban ini nga pamilya kung droga ang pagambalan Action Bray. That's why nga hindi man malayo siling ni Lieutenant Pastrana nga ang motibo sining pagpatay kay Nathan Sirudo posible may angot man sa droga kay manti nakit-an sad to kung kailan sang aga sa Facebook account ni Nathan Sirudo nga tiaray konsa gahambas nga tiaray pakagamo sa bugo gusto nyo kontakan nyo ko tuan nyo ko ni sa mga lugar no. Kita ko din pinaka-last niya nga posting sa Facebook niya is Feb 5. Oo, mga na, February 5, pero gina-double check na gani. Gani kayo hindi na ma-retrieve ni Kuan ni Pastrana. Ang Facebook ni Kuan ni Sirudo. Kapag gapati ka na si Pastrana, nga ba si may nagagamit ba sang Facebook ni Kuan? That's why. Ni Sirudo, no? Kung gani nga, nalipat lang di sa kayo na magkuha sang screenshot Action Bray sang makit-an niya ini sa Facebook ni Nathan Sirudo. Nga tiyan mo na vlog harap-harapan, gambal siya nga tiyan ari sa bo, bakal ka mo, pagkitipitao nyo lang ko, kontakon nyo lang ko ni. Haling ko sa Iloilo na pamulya ko di sa Bacolod, City of Smile, na mo na vlog. Grabe, no? Ito, nakibot si Pastrana, wasa maghuna-huna, nga amo ni gali ka seryoso, kag amo ni gali ang mga aktibidades ni Nathan Sirudo Gasway nga why man siya nagpangdudua pag siling sa Pabia Iloilo Police Station nga number 1 high value target gali nila ini kag madugay na nila ginapangita ining si Jonathan Sirudo Action Bray. Nagapatay si Pastrana sa case sa sila pagkasakpo sa bangka ni Sirudo nga posible hindi gidira nga lugar sa puro katipunan kabog gin patay si Sirudo. Posible gin bilin ng dira Action Bray pero posible man siling ni Pastrana nga may ara ginatawag nga finishing sa part sang sila napatay nga si Nathan Sirudo considering nga kaina sang kagahon may lupok nga nabatian dira ang mga residente Action Bray. Ato sa pagkadamo nga sahi sang basiyo sang 45 na NBM kag 22 kapate si Pastrana nga posible ginsabuag lang dira iya ang mga gintipon nga basiyo para nga para patarangon ang pulis nga dira gigunabi gintiro kay
dudra ang basiyo nga na-recover nga pa sa pagkadamok sa bay mo. In fact, may nakita nga dito kaya nga pila sa dughan ni si Rudo nga sa pagpati sang soko ni Pastrana nga agi sang buno action bray. Kaga as if bala nga dugin pahiran bala ang pilas nga may nagagawa nga dugo saya sini nga dughan action bray. So ila talaga taw-tagal kiti problema da kiti do kaligway man nga lugar mo ang nasapuan sang bangkay ni Nathan Sirudo kaglayo ang mga pamalay dira. In fact may nakatimbre mga nakita sa pulis nga after sa lupo kuno do may nakitaan sila nga do mga motor, may mga salakyan nga do nagwa dira pero ti ina nga lugar action bray pero minanda ginagyan sa mga salakyan mo. So ina talaga na taod-taod ni Pastrana that's why nga para nga mangin klaro pagigurong na sining investigasyon ginapabot nila ang pamilya ni Sirudo nga mag-abot diri from Pabia or either sa Tansa, Esperanza, Iloilo para nga maklarahan kag makuha pagit ang nagakaigo nga information angon sa sining pagpatay kag nasapuan ang bangkay ni Jonathan Sirudo. Yari si Police Lieutenant Jonito Pastrana sa interview sang Aksyon Radio. So, para na-identify kami ang biktima, nga mo siya si Nathan Sirudo. 44 years old na siya, taga Pabia, Iloilo. Considered nga high value target sa Pabia Police Station in terms of drug. Paano siya nakalabot da? Kalugar ng information, sir? Amo na gina-investigaran ta pa subong action eret kay white idea kung di ni siya gakinyar. Base sa mga identification nga nakuha ta dire, amo ning iya nga identity. So wala pa idea kung di siya ni gakinyar kung paano siya nakadabot dire. Anong pastada, sir? Nasapuan na siya na da, sa area? Kung sa analysis namon, kung basihan ta sa mga physical evidence sa crime scene, may tendency nga sa ibang isang lugar tinira, tapos gindala dire, tapos may finishing touches na ginobra, ay tungod nga may nagatuan mga lupok dito nga gagmay. Pero I'm sure nga sa iba ni siya nga area gin-execute, o diri lang ginbilin sa area ta. Considering nga sa pilas diri sa dugan mismo, makita na gintayita na dugo sa iya nga dugan. Busili ko, sir, dra sa finishing. Kasi finishing lang dire. At posible patay na siya sa gindara-diraya. May tendency. May recovery ka mo, sir, sa crime scene? May recovery ka sa basiyo sa armas sa 45 sa 9mm at 22 pero gadaw ta nga may tendency basi ni sa bilin lang din sa buwag amo na ang anggulo ang ginatulok ta ginbiling kag ginsagbuag na ning mga basiyo ang iban pero may lupok na yan ang neighboring resident pero na-contact naman kayang masa malapit mismo sa incident kung nang kabati sa lupok tapos base sa analysis sa physical nga pa structure sa biktima isis nga gin-execute sa iban na lugar sa diri lang ginbilin siguro may finishing patches di man may higot na yung kamot, no? Oo, nakagapos. Why sir sa lakyan nga nakitaan dira? I mean, batsagan, nakitaan? Base sa malayo itong lugar, may mga salakyan kung ano nga binurhot dayon after sang lupok. Pero atong pamilya nga nakabati allegedly sang lupok, why man nag-report sang amutong mga oras ng kagabi yun. Tang kagaho na lang sila na nagpabalo nga nakita na nila nga may bangkay. Ito sa lakyan sir, ano? Motor, mga auto, ano? Van, ano? Kung salakyan ko kag motor, pero hindi naman sure kung amo dito, considering nga ini lagyan din man na daya mo. Mo gimana galabay kung kagabi yun. Why pa sa pamilya nga nagkanto sa inyo, sir? Wala pa, kaya taga Iloilo ni siya. Pero nag-contact na ta sa counterpart dito sa Pabia, Iloilo. Posible sir, nagsaylo di sir, ano? May tendency. Kung gina-actionary, samtang kapras sa crime scene, gin-try ta nga i-open sa iya sa Facebook niya. So may na-post kayo na sa Facebook na nagapakita siya nga ga-display sa sang mga illegal drugs sa iya nga Facebook account kag nagabaligya mismo. Ang atong nga post, sa ginlantaw ka diri pag-abot hindi na makita, kag hindi na ma-open. May tendency nga may iba nga gagamit sa account niya. Posible may angot din siya sa droga, sir, kung anong tawon ta. Illegal drugs din, sir, kay na-contact din ko sa may Pabia, na-confirm nila kag hindi siya ginapangita man sa Pabia Police Station. 2017 pa ko nang napangita ni siya. So posible nagsaylo siya sa Bacolod, sir, lalawig tinariyan eh. So kung basihan tang post ito kagina sa Facebook, mga February 5 lang to kagina. Pagaling hindi na ka na natin subong makita mo kaya hindi na subong open ang isaya ka account mo. Na February 5 lang to niya gin-post na siya moving from Iloilo to City of Smile. Tapos may gina-display sa kagina to nga mga illegal drugs. So happen na kagina dito sa area, medyo gahinan signal ta. So wala man ta nakapamintar dayon na picturean to ta ni screenshot wa tong post na subong hindi na ma-open atong account. Hasta sa suspect, sir,
posible nila ni isa naghimo sang krimen. Yes, sir. May tendency more than 4 siguro. Recovery sang masiyo. 45, 9mm, and 22 siguro. Damo si Sir pilang pilas na nakita nyo, sir? Damo sa pilas, more than 10. Ang iba hindi na ma-determine daw sa tabuan din sa dugan niya. Posible may buno pa, sir. Oo. So, posible may kakigid ang naghimo sa isang krimen sa iya. Of course, may tendency gid kay magamunan ni. Basta I'm sure, kung sa analysis, gin-execute ni sa somewhere, pero lang ginbilin sa aton. So, posible ang execution na tabo man sa area sa Bacolod, but ang pagpataya, hindi dragi niya. Oo. Bali, finishing na ginhimo nila, sir, posible. Posible. So, ginapabot yung pa, sir, ang pamilya sa isang napatay ni? Oo, ginakontak pa sa buong pabulig pati sa counterpart sa Pabiya, Iloilo. Confirm sa Pabiya, Iloilo, nga aras sa drug watch list, no? Ang Pabiya Police Station mismo, ang ilang chief of police na istoryata mismo. And gin-confirm niya nga. Hindi siya ginapangita man nila, consider nila nga high value target. So anyway, sir, kakotakanan mo sa Pabiya, Iloilo, kayo napabot yung ng pamilya sa napatay, no? Oo, kontak ko sa linggo kasi may address ka muna specific address sa immediate family. Action Bryce, si Police Lieutenant Joito Pastan ng FS Station number 9. So may close coordination sa kawang ginahimo sa Pabiya Police Station. Number 1 is parang mapalapot ang report sa pamilya. Kagikadawati nagapangita, nagakuha pagid sa dugang information, background ining si Pastrana as to sa pagkatao ni Nathan Siruto. Action na Bry. So ibaloon tani kon makapadulong din ang pamilya sang napatay para nga makuha pagid ni Pastrana ang maidid nga investigasyon angot sa sining kaso pagdapatihan may angot din sa droga ang paggalutang pagpatay kay Jonathan Siruto nga tumandok sang Pabiya, probinsya sang Iloilo. Action Eric, kadwa na nga bangkay ginwigits kabog sa nga bulan nang no? Oh yes, Action Bry. Kurti, no? Tiyan mo na, paralikpan nga termini ko ni Pastrana. Ang kabog to na andan kay tito ko damo na sa lugar nga daw Ligwin bla. Yes, tamo gina. Oo, kaglayo sa pamalay kung may ibiling ka da, may isalbis ka da. Daw layo nga makitaan ka dayon bla. Action Bry, laka-laka mo na tayong pamalay mo. Specialmente sa sining na lugar nga sang puro katipunan kabog, nga dira na sa puan ining bangkay ni Nathan Siruto. Action Bry. Basi ma-check ni Kapitan bala, dira nga makapabutangan mga pusti, suga dang pusti niya da kay makabulig-bulig maninguro. Oo, kag may kwarta ang kabog, makaput up sila sa CCTV. Action Bry. Namo gida. Oo, isundo nilang barangay panukoy lang ang damo CCTV, no? Tijak to na, amo nang mayok sa Nerek. Oo, ang amo CCTV din sa barangay panukoy, Action Bry. This is kabilog mo. Wow. Oo, sa tanan nga mga intersection sa dalan, kag sa mga madulom nga dalan, kinabutangan na mo CCTV kay makabulig-bulig sa deterioration ba sang crime Action Bry. Kag may plano pa kami kadugangan amo na mo. Ano na ito HD man na? High definition man ang inyong akwan? Ang Action Bry, HD na. Purte ka sanag, purte ka klaro, kag ka colorful Action Bry. Colorful? Colorful gidya kay kun maigo sang kwan suga ang amo CCTV. Ang color sang imo sa lakab sa nanong sa Action Bry magwa gidya mo. Bawti mo ng mayo. HD na yun, hindi niya paltik. Magasto mo lang kami sa paltik kundi ara na gid nga HD Action Bry. Pasalamat ganing pulis gani mo nga may CCTV ng barangay Panukoy. Kaya amo gimana dapat hindi ta pag-isalig ya sa puro pulis lang kay ang pulis dan subong naton nya 1:5:1 ang ratio subong mo. Gani? Amo na nga way pa niyang direktiba sa DILG ang barangay Panukoy may ara ni action kagulingon ng CCTV Action Bry. Timambal ko da sana all. Kaya depende man sa budget sa barangay mo. Correct na, Kung may sumusubra sila kadako-dako ila ira, pwede sila ka bakal CCTV, no? Amat-amat Amat-amat lang, tagduwa, tatlo, mga kaya kung may kamang kwarta, siyempre mamat-amat mo na Action Bry mo. Gusto na. So muna, kay Kapitan sa Kabugda, sino kapitan sa Kabugda ng Action Bry? Tuglala mo na, no? Bigo mo na? Malayang? Malayang. Oo, sa Malayang. Okay, sinil tanagli. Pamati subong. Oo, si Kapitan Malayang. Pick up, sabi na CCTV, may nag-aambal siya may-ari kami diya hindi CCTV Action Bry. City kuno niya ho. Anong city man siya? Si Tanod. Titanod makabulig mo Action Bry. Sana ang panagaling mataya sa CCTV. Visibility importante na. Kay kalako kisa na bulig sa amoy nga CCTV sa operation sa amon tanod kada gabi Action Bry. Kay kung may makitaan nga do kamalamalahan nga tao ya ang amon control tower ya katawag sa tanod nga galipot amo mo ni kadtong inyong lugar o kaya raw kitano sa CCTV. Gabi nung kalas dayon. Yes Action Bry. Hindi why na natulog-tulog tanod na amon. Pero kaling kiti naga-upod man na sa leadership Action Eric mo. Si Kapitan Kwan pa Yolanda Bibing Noble
noble. Yes. Nga Sa pagsuporta sa mga barangay kagawad, of course. Oo, ang chairman na namon sa CCTV, si Kagawad Peter Maymay Noble. Aba. Ayan ang chairmanship, ang peace and order mo sa barangay Panokoy Action Bay, no? Sige. So, sundon pa rin ako na develop sining kaso sa pagkapatay sa kay Jonathan Sirudo, inaato sining igabawati sa atong pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio. Action Eric, haplit na may gamay sa tiro to blang loan officer bla? Atong kuan, atong Sa Dunganon, no? Okay na. credit investigator sang Dunganon Bank. Kumusta na to siya? Okay na siya na operahan na siya ka ining hapon ngo sa Riverside Medical Center kay pero may report na kibya sa Igos Lungkan ay nagpilit kitong balas Lungkan yung election bray. Umungot Oo, nagungot galito tamo to giningagaw sa operahan kay na sa Riverside Medical Center. Ang ining biktima action bray kag may mga anggulo mo din ginauso yung pulis nato ni Police Captain Elmer Bonilla. One is base may angkol sa trabaho ya bla as credit investigator kasi kung magulam ka gina background check ka para mo. Yes, tapos i-recommendar niya na sa manager kung pwede ka kahulam kwarta sa Dunganon Bank, no? Kung kapasar ka. Kung kapasar ka, no? Ikaduha, mo na may basi may mga personal grudges ang persona kasi riding in tandem to mo. Ang nagtiro actually lapit mo lang to kay nanaog sa maging kuha sa basi sining nga kuan nga auto bla. Ang duha ka suspect uli nga nagasuksok helmet, ara mo stupan sa auto yan. Waiting na to gali ya. Waiting na to yan, no? Di pagpanaog maging kuha lang, auto may lupok, parang surte kay ang pag-igo sang bala hindi blab gid sa sentro gid. Kibyas pero kibyas nagpilit gid ang bala sang ginaligar do 38 sa blabray mo. Nga armas ang gintiro kay wala sang basiyo nga na-recover sa crime scene, no? So siling ni Police Captain Elmer Bonilla, lantawon nila ang iban pagid nga mga CCTV dila ka na-install malapit sa lugar sa dingin tiro ang ining credit investigator sang Dunganon Bank dira sa may area sang barangay 33. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Pamano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eric Magbanwa ang pagdayday sining pagwigit sa isa ka bangkay sang tao kay na dira sa may barangay Kabog sining syudad sa Bacolod. So ang pinakauna nga motibo nga nakit-ana diri ti droga no kay sa Facebook palang daan although nga hindi 100% confirm nga ini siya ang ginatawag naton bla inang iyaning pag-iya sa Facebook na balo naman kita nga bisan sin-o subong pwede makabutang sang account sa Facebook mga ka-action. Flash ni Dayan action flash ni. Okay sige, daligid lang kay antes kay Sir Pico diri kita na yo. Report! May flash aton nga patrol action John. Action na bray duha ka mga asod-asod nga bay basta operation naging patigayon susunod sa Bacolod karon gid ang mga gabi duha man ini ka mga separado nga lugar action bray isa diri sa sur isa naman sa sidngan nga bahayin sa sulod sa Bacolod apang lungsay ditalan mga tag 24,000 ka pesos ka balor sang ginasuspetsuhan Cebu ang na-recover sang aton nga mga kapulisan diri sa area action bray sang Abada Sky kusa din na patrol live naga-report moving kita actually na pagwa gikan sa area kay perti diri kadulom sang lugar ini ilalakpan hindi mo basta-basta man mangod man isang isa ka drug personality nga nagakpan sa dos ang mga kapulisan nga nagadagdag sa mga droga along area sang barangay Otso Action Bray no kining subject ng operasyon do ginakabi kini sang street level individual kay subong galin hindi na target ang panawag kay naluoy ko nung hukom o kunabi ang mga pulis kung target gid ang pagwaon mo kay wanted dito no so panawag na lang ko ng sumbay sa mga drugista may kaluoy pa street level individual do mga liho abis dalan mga street level individual ang sumbay ininadakpan naging kilala kay Romel Tarog 41 anyos taga Purok Progreso inisa no ang kabugusan ni tali karon anyway ang na-recover diri siya mga around 24,000 pesos worth man of suspected shabu action bray sa isa diri ka bypass operation man sang police station number 7 isa madri ka lalaki ang ilang nadakpan sa karon nga semana diri sa area sa Abada Sky kalot di ulo ay mo nato nalapot si Sir Kapitan De Leon kalot ulo kay dulan na di ka bypass operation sa isa ka semana ging kasa abali di ka na magnubo tatlo sa iyang barangay especially diri sa Abada Sky action bray
Amo lang nga flash report di ka naman diri sa area mismo sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, sulad sang Bacolod na sa Nibay Bas Operation City patungkol lamang nga gabi. Flash report di ka sa motor ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa motor sa action sa Bacolod Action. Salamat aksyon John, report gikan sa patrol ang dugang sa detalye karon di plastar sa dugang nga pagpangalagad. Korte nga may basman di karon sa syudad sa Bacolod mga kaksyon la 7:28 na mga kaksyon. Sige, ulayhon naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Mangon si Hokita kay sa siring pag-umpisa sang bulan sang Enero kag Pebrero do asod-asod iyang mga pagwigit-wigit sang mga bangkay sang tao di do basura lang bla. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon kag daw nag-umpisa naman ang riding in tandem naman. Kumustahon naton ang mga checkpoint nga ginapatigayon sang kapulisan. Maybe siguro hindi lang kay sa tiyon sang gabi sa adlaw guro may mga surprise kita nga mga checkpoint man kayo. Ang mga assassin kag mga manugpatay nagahublag na subong. Action firing line. Para matsambahan man ni sila kag masikop man ni sila makaksyon kiti kaluluoy lang sa mangin biktima siring mga suspect nga ini. Online sa firing line. Sa aton nga linya mapisan nga spokesperson sa Bacolod City Police Office we have Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good evening. Action bayan na mayong gabi sa atong mga pinalanggap ng mga tagpalamati on behalf na sang Bacolod City Police Office sa pagpamuno sa aton nga mapisan City Director Police Colonel Attorney Henry Viñas ang sa bugos kaplapos ng Action Radio sa ingatanan sa liwat mayong gabi. Sir, sining nga hapon sir, ano may nag-abot nga family sining ngay Nathan Zerodo sir diri sa Bacolod? Sa subong wala pa naton ma-follow up si Lieutenant Pastrana kung bala nag-abot na ang mga pamilya sini ni San Cerudo kay base sa aton dito yung report nga nabaton yung ini siya taga Pabia. So we will coordinate kay Lieutenant Pastrana right after sini Action Brian i-update kita kung bala na-claim na ini isang pamilya nga ara dira mismo ya sa Pabia dito ya sa Tabok sa Iloilo City. Okay sir, medyo asod-asod sir ang pangwigit subong sa mga bangkay naman di o sa puwan nga lawas sang tawo kag ini sila may mga igo gid sang intensyon nga pagpatay kay ginpangluthang ang iba na masigin pang buno pa ini. So far sir sa pag-check nyo subong kumusta ang mga previous nga mga case umpisa lang ta sang Enero tubtob sining Pebrero sir so far? Sa subong Action Bayan kami hindi gusto lang namin mangin transparent man kami sa aton mga pinalangga nga mga listeners sa pumuluyo diri sa sudad sa Bacolod nga basta gani ining report ini may mga victim kita diri nga ginapang bilin may mga igo sang bala kag may ara kang tanan sa illegal nga droga just like natabo naman ini kay ni San Cerudo, ginakasubo namon sa paghambal nga may ara gid man kami kabulayan Action Bayan. Ginanamon. Ilabi na gid sa paghatag ustisya, labi na gid sa mga pamilya. For the background ini sa aton nga victim, base iba siguro naka-check na sinisang FB account. Nagabaligya ini sa Action Bayan online sang Shabu. Grabe no. May ara dira mismo aton nga mga amigo diri sa palibot nakamuno ina kagina nga sila mismo gani nakita sige na display nila but sa subong di na naton matrace up na nga FB account kag sa aton information nga nabaton nga membro gid ini saya sang aton nga udikta drug group nga sa subong may info kita nga nabaton nga may ara konflikto sa ilang grupo. Just don't know kung ano ang nanging problema nga naglabot sa punto nga nag-abog nga nagpinatsanay ini sila kag isa pa Action Bayan natanaw man naton ginatawag naton nga unsihanay sa droga. Kay imagine na dito pa rin sa Tabok, diri pa sa subong yan naga-deal sa tawag nga illegal nga Shabu. Diri mismo ya sa sudad ng Bacolod Action Brian. Ginatanaw na ton diri sir, kiti ako nakabasa man ko may naka-screenshot man ganis ang sining Facebook account but while ago lang nag-report Section Eric Magbanwa daw na gin-close na ni kunong account niya doon din na makita
Sir, kung may dalagin man siya nga Shabu, halin sa Iloilo, di nag-agi ni man? Pananawan, Amo sir? pa na, amo pa na subong ang aton pagid nga investigaran Action Brian. No? Kung diin gid siya gakwa sang source, considering nga hindi na ni siya bago sa ining nga klase sang illegal nga negosyo ining Shabu. No? Siyempre, mga sources na nila madamo niya sa contact person. No? Nga mahapos sila maka-transaksyon. Subong man sa aton nga teknolohiya, ang imagine bala ang FB, sino ba lang may guts nga mag-post dira, kabalo na sila nga ang aton subong nga number one priority ining campaign sa illegal drug. May ara pagyapon sila kaisog nga mag-post online. No? Kagina, even though nga ini ang aton nga victim, wala na, patay na, may naara pagyapon buti nga noon Action Brian, ara iya gyapon ang nagahandle sa itong account. Buti nga nun may handler. May upod din may siya. nagakapot. May nagakapot sa itong mga account. Labi na gid sa ila itong online business. May bago naman magawa nila. Kasi kahapos man lang bla Action Brian subong magawa sang mag-ubra sang account sa FB. Correct na, So, anyway, ang ato niya investigation, nagagiho man sa subong. But, ang isa sa amon nga medyo nabulayan kagina kay ang hambal sang mga pumuluyo sa palibot nga daw between 12 to 1. May nabatian sila nga mga pagpok mahinay kuno. Po galing Action Brian medyo ina nga lugar mahangin mas kugdira ang hangin maski ako kagina paggadto ko dito sa area. Normal na ang basko gina ang hangin kay siguro nakahambal sila nga hinay kay ginapalid sang hangin ang lugar. Tunog sang armas. Kag isa pa, medyo lupa siya mo. Kung lupa na siya ang lupok, do hindi mo na masyado mabatian gid. Oo. Kung distansya. Nakaka-responde ang ato niya mga pulis. Imagine mong oras sa doon laba, no? 12 to 1, nakakadto mga pulis na mga alas 6 na sang agaya. Adlaw na kayo. So, amo na lang to ato na abta, no? Ang pilason nga lawas niya ni Nissan, may maigo sang bala. Kag amo nakasubo na to sa panggal nga actually ni nakagapos pa but hindi saya naka-backlead Action Brian. Ang iya nga pagapos ara sa tubangan ang iya nga kamot kag wala na ini saya sang panapton Action Brian. I see. Sir, sa inyo paglantaw, ang manner sang pagpatay ano man may ara sang pariho sa tong mga nagliligan man o muamo man, sir? Masiling naton Action Brian, no? Nga ang iba naghahampal nga pare-pareho but sa amo niya nga pag-analisar ebidensya amo ginabasihan ni Action Brian, no? Wala kita nagadipinsa diri sa ato niya ginaobra nga investigation. Ang gusto naman kita mangin transparent. Kag mahambal naton niya nga ginobra ini masiling naton sa wala nablaga kilala sang kasuguan naton. Kay ka brutal, wala gid siya toyo nga buhion. Grabe, no? Ang ilang pag-obra. Kag kabalo sila kundi indire sa sudad sa Bacolod ang wala mga CCTV. O kung inyo makita sa mga kundiin ginabutang nila sila mga victim, no? We are not saying wala kita sa ginatudlo dire pero may mga ideya ini sila dire sa sudad sa Bacolod. Familiar sila sa mga lugar nga dra nila pwede dalon abi kag iwigit nga safe sila. Yes, Action Brian. So until now, until today, may add-on naman kamo nga palaligban sa BCPO. So far, sa to mangin mention kung nagligan nga nagin pawigit, may mga kuno, why paginta sir may na-filean kaso, sir, no? Kay Tiaminado kamo medyo may kabudlayan gid man so far. Yes, mabudlay gid kun may mga ara na gani kuan Action Brian. Kami ga nangin honest lang kami sa amo na ginaobra. May kabudayan gid kung may mga na issue sa illegal nga droga nga paghambalan. Iti una bis ang may nabalaan dira mga testigo natahap na hindi sa amon. Kagabudlay man magtumo-tumo yang pulis ka file kaso nga hindi man sigurado masakit man ina sa matungdan nga kun inosente man ang ato mo. Yes, Action Brian exactly sakto kagidira, no? Na kag ini Action Brian maabot gid ang timpo, no? Time will come. Justice mangita gida ideya ang hustisya. Hindi ka na mapunggan mo, justice will find its way. Ginampal ko na perme. Na sa Subo medyo may katahap, hindi sa kapulisan kundi sa grupo sa sindikato, pulisya kilala naton Action Brian. Yes, But ang ginakahawangan naman sang aton dira yang mga testigo may nanabalaan kung sino yung mga grupo sa likod sang droga. Nato na mabalaan kung sino na sila. Amo na kun maghambal man
sila silang sa mga tao nga involvado dira. May ara man sila kadlok sa ila kabuhi kag sa ila mga mahal man sa kabuhi Action Bayan. Kiti, siyempre illegal gani mo, siyempre nago gani sila tulo-todo, langan mo karon magluwas lang ni sa kainita niyo or natan na si Rodo kay do ka isog sa iya ni, no? Kung iyagin man ni account, amo ning pamangkot da. Yes, Action Brian. No? Ati ka-imposible nga si kabalo siya. Actually, duha ka nakita naton kanina pag sa ongoing investigation, duha ka bilog iyang account. No? Paris-parehos ng ginangalan. Galing ka daw isa may lain to siya nga middle name. But atong may mga advertisement nga nagabaligya online, automatic hindi tagin niya matrace up sa subong. So, may nambal kong Action Brian, may hander. Maalam din ang mga sindikato nga sa likod ng droga Action Brian. I see. Okay. Sir, way pa tumatapos kay na ang pagplastard sa kay si Rodo, itong may riding in tandem diri sa may kwan. Ano sir, kumusta nga aton nga checkpoint diri sa Bacolod subong sir? Day and night sir? Ang aton dira nga checkpoint siya Action Brian, actually ongoing ina siya sa isa kadlaw kada station tag duwa-duwa ina ka mga checkpoint kasi isa gani sa tatlo pa. Okay. But kung isa Action Brian, kita nyo naman may kakulangan kita sa aton mga personnel. May mga time media especially kung sunod-sunod lang pag-file naton kaso kamo mismo nakita nyo nga pati subong mga bugoy kag mga ining mga tungkit na pang pailan tanan na kaso. Amo na ang kisa nga ang aton mga personnel ara nagapil pa sa mga atong korte para mag-inquest. Ay, even though nga ginagmay lang taning ang gambling kay department na sa aton campaign, amo na kung isa nga may mga tsansa, may mga tion nga ang aton mga pulis wala sa aton station di magakandak ng checkpoint. Labi na gid sa aton mga inquest proceeding. Mayo na lang gani subong Action Brian wala kita nga nagatabok sa Iloilo sang una magpa-drug test kag pagkandak sang aton nga examination sang droga. Negros na lang. Amo man ay sa mga kakulangan na aton dira kag especially sa mga drugnet naton operation kiti wala makita sa gamiton nga mga tao but we are doing sa aton nga mahimo. Actually may mga drugnet operation kita nga ginkandak. But considering ang gingamit motor, naka-helmet pa, hindi tagin ma-establish nga tawag naton nga identity. But sa subong Action Brian, may ara na kita ya persons of interest, no? May ara nakapanawag na kagina sa aton nga hepe, Captain Bonilla, nga naghatag ya sang information, no? Hindi naton subong madibol ya sa aton nga mga pinalangga nga listeners. But sa subong, may namin nga development, no? It is up for Captain Bonilla kung ano ang gin-say-say ini sang aton nga informante ya sang aton nga mga investigation nga ginaobra sang Station 6. Ay, sige. Sir, speaking of illegal gambling, blagin mo, no mo, dito sa Kwan, sa Metro Manila, pati ang mga ano kaning pulaw sa Namatyan, ginapang raid na to subong diri sa Bacolod, ano ni Sir, diri sa inyo subong sir? Amo na gani Action Bayan kay may actually may nagariak kita nga mga pumuluyo diri labi na gid sa aton mga netizen. Kay umano do tradisyon na ginaton Action Bayan do naanda naton na diri nga pag may namatyan, may mga piyesta, may ara gid bulang di malikawan, no? May mga pag may mga bilasyon dira, may mga panahor gid. Sa subok actually NCR pa lang man gin patuman, no? Anyway, inapag-istoryahan pa man sa aton nga city director, no, upod sa aton nga happy buwas kung anong gin ang mangin at least may ara kami pare-pareho nga mga desisyon kay gin-apply iniya sa NCRPO. Hoping nga ini mangin pareho diri ang application but kung amo ina ang patakaran kung may ara gid kami mo ya direkta sa babaw, sad to say, no, ang inakasubo namon nga pero istoryahon man namon Action Brian di man amo sina kami ka drastic nga maghatag sang aton nga mga aksyon. Actually ang purpose naman sina para pangpulaw isa mabudlay man na Action Brian nga wala kita may naobra kita sa tang may mga pulaw-pulaw dira, may mga piyesta. Ang budlay lang to sila sir, I'm sorry. Ang sila to budlay kang iban bi hindi man to ila patay nimo arkilado bla mo na nga ro na init to guro yung Luzon sa ganito nila. Okay, may do kung baga Action Brian nangin mudos. Mudos na. Negosyo na. Negosyo na gid. Sige. Sir, salamat gid. Yes, good sir. Kagsa duga ko lang Action Brian ini so puro panahon lingaw-lingaw pra po kisa mo nagdalinan sang away. Bunay pa mo nang aton dagay sa ginalikawan Action Brian. Gusto mo na dira mismo na Matyan may nagkalamatay pa. Yes, damo na kaso tito ng Action Brian. Sige. Sir, salamat may gabi kang mabuhay ka sir. Thank you sir. Yes, manamo mga salamat Action Brian, no, on behalf sa Bacolod City Police Office sa inyo tanan, mayong gabi, mabuhay po. Yes sir. Action Firing Line. Nabatihan makaksyon si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office.
Aminado ang BCPO nga kung pag-file sang kaso sa mga kung sino man mga suspitsado nga nagapang matay diri sa Bacolod nga ginapang wigit ang mga lawas sa mga biktima ti may kabudlayan gid sila. Una, dito ginapang wigit sa mga maligwen nga lugar. Kamo nambal naton blang ang mga barangay naton subong medyo purchase na kabuda or pain na kabuda sang fund for CCTV kay hindi kita dapat maulihin na sa trende mo ning uso subong mo. Agod nga malutas ini mga kaso nga ini makabulig-buligin man ang CCTV ti basi pa lang. Action firing line. Or kundi gani medyo libot-libot para nga aton sa nga mga barangay tanod. Gani kay sa barangay Kabog, kung taga barangay Kabog nga tanod, diri lang ginwigit sa may highway Bangga Kabog kalayo na. Sino man bitanod magkasagay libot ang mga kaligwen nga lugar man. Action firing line. Pero kung mayara ka sa pagpalangga sa tagipusoon mo tuod, and I mean pa sa trabaho mo rather, kag si Kapitan Abi, hindi lang sa Kabog sa tanan nga barangay, provide niya bisang bihikulo mga tanod yada Abi, badi-badi da tag-apat ka bilog, tuyok-tuyok kamo to Abi sa morning nga oras biyo, dala pulo pangapi. Inaguro kung may political will si Kapitan. Action firing line. Tikon pawala man ang Kapitan, warat sayod gid ang resulta sa lima aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Kuan tabi karong pagbalik ma commercial ko for a while, mangayo kita sang kuan palayag gikan sa aton sa lima opisyali sa syudad sa Bacolod. Angot siring winigita isang bangkay diri sa Bacolod. Isa lang kabatsa, tira ko sumo gabi para maaplastar naton ini tanan-tanan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Upod si Aksyon Brian Morgan. La 7:48 Action Radio Philippine Standard Time. Ang una kay nangabulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule. Kagya sining kaparte na mo naman ang My TC. Kining duwa na may gini-updon aga udto kag sa gabi para sa mayo nga combination sa aton sining nga ikaayong lawas. My TC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Action Firing Line. May kabilang kay Sir Romeo Vargas dira sa syudad sang La Carlota, naga-mobile subong naga-monitor ang tropa niya diri sa aton. Sige, daligi lang kay contact na ito ng isa ka opisyal sang syudad regarding sining pinatsanay di syudad. Rafi Saga, good evening. Si Maria Luz Grijaldo Macunat Aramarn. Naga-monitor man si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, Exxon Brian. Happy listening to Malaka Gamala Kayaw, Gavilan family. Naga-monitor sini mga tiniyon. Sige, daligid lang ha. Online sa Firing Line. La 7:49, we have on the line Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir, good evening. Mayang gabi, Brian. Happy birthday, ha? Happy birthday. World Radio Day sa mga birthday sang aton nga mga broadcasters sa bilog nga kalibutan. Nalipat man ko, sir, ba sa kasakuon tabla kong kay Isabela, no? Oo. Okay. Tingala ko man kay na si manager and mga colleagues nato parade dire sa Bacolod kay ka World Radio Day gali. Kaanom katuig dire sa Bacolod nga celebration, sir, no? Yes, kag double birthday ganiyan ni Sir Johnny Bigay, birthday sa mga adlaw. Ay, okay, porti dulo-doble. Namo gali birthday sa mga medyas Bacolod ni halos tanan. Wala halos tanan gidya eh. Pero kabalo ko imo do buwas. do correct man ko? Kuan ilang Yes, Sir Brian, may gabi sa liwas. Sige. Sir, ang topiko walago kuan na party sa pinatsanay sa Bacolod, di laki na may ginwigit naman, no? May ginwigit naman do kadamo na gid ginapangkuha sa gabi tapos pag-aaga kibot ka na lang patay na, no? Sir, sa iyong paglantaw, kumusta ang Bacolod subong man? Okay, na kuan bala kami, gintagaan kami sang ligwa kay tungod nga bag-o gin-relieve, no? Si Lieutenant Colonel Jovi Espinido, nakapamulong-pulong kami upod sa iya. So gintagaan kami upod kay Colonel Henry Binyas ang real situation. Diri sa siyudad sa Bacolod, sa bahin abis ang problema sa droga. Ilabi na gid although kabilugan gintagaan kami sang report kag nagpresentar si Colonel Binyas sang overall peace and order situation diri sa siyudad sa Bacolod. Pero natutok ako sa sa drug situation diri sa siyudad sa Bacolod. Konfirmado, Brian, nga ang siyudad sa Bacolod naging sentro of distribution and transportation sang droga nga halin sa lakip naton nga mga siyudad o kon Puerto kay damo Puerto ya ang siyudad ang Negros Occidental mo ginmono to didto sa amon ni Lieutenant Colonel ang San Carlos ang Cadiz, no? Kag wala labot siling nga we have become the source of drugs. So mo na siguro nga whether we like it or not, Bacolod City ng sentro, no? Kag of course mo to isa sa ging pamangkot siya nga shabulized nakamunoy ni siya bing ang Bacolod City sa Sabulay City. So amoy nang matuod nga sitwasyon subong.
So but we cannot discount bala ang mga police operations kag ang performance ang aton kapulisan. So ang hambal gani kag yung comment gani ni Councilor Novero nga duwa lang na ganging ayhan nanging epektibo ang aton kapulisan sa pagdakop sang sini nga mga nga mga personalidad, no? Kaya ang street value, din kumparar niya ang street value sang nagligad nga 2018, nga na-apprehend nila, nagdoble. No? In 2018, siling niya nga 33.8 million lang, ang 2019, 62.9 million. So, naging epektibo sila sa pagdakop sang droga. No, kag sa kaso naman amo tong hambal ni Councilor Novero nga nagdoble ang dinakpanayman. So confirmation bala ini nga ang Bacolod City indeed has become the center of drug related or drug trade diri sa Western Visayas. O kung nakip pinadabi ang kaingod naton nga mga probinsya. So duwa lang na prote ang akon ganiya or both. Ang ambal ko ganiya basi or both damo ang dinakpanay kay damo ang supply sang droga. So mo na siya. So balantayan ina siya kag kung sa bahin abing mga unresolved killings, dibla? Kay isa na siyang pamangkot, ha? Ang mga unresolved killings involving high crimes, involving well-known personalities. So, siling yan, kalabanan sina, although categorically wala siya naghambal nga bilog, kundi kalabanan sina at drug-related cases. I see. So makabig na ton nga alarming ini para sa general public or alarming lang for those nga nagabaligya ka nagagamit sa illegal nga droga? Sa pananawan, Councilor? Both. Kaya alarming kay tungod nga wala labot nga damo kag naging epektibo ang dinapanay kundi damo man ang supply sang drugs. Both mo kay tanaw ko hindi nang either of the two kundi both. Damo ang dinapanay kay nagadamo man ang supply sang droga diri sa probinsya Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. So napaglantaw mo, Councilor, isa man guro ka indication diri kon nga daw datang pinatsanay bangod nga may kadbudlayan pinpita to file a case sa mga suspect. Kay una mga CCTV pangitan nila, sometimes sa mga witnesses abi hadlok man nga mag-stand sa ila sining side. Well, both. Kay isa sa ginapangabay kag ginapanghayo sa atong kapulisan inablang dugang bulig in terms of logistics, in terms of mobilization, kagagawa siling niya ang akong pagtanaw baloka ang pinatsanay more on police work na siya mo. Yes. So dapat maging intensive kag extensive kayo ang investigasyon nila. Kag data information kag evidence gathering mo. When we talk of police work kamo na siya. Ang dako gid nga lubrahon sa aton kapulisan. So kung drug related wala labot sang kakulang sang mobilization, logistics ang atong kapulisan to pursue the case. Kundi may kakulba man kag ang aton nga mga witnesses to come out. Both na siya. Parehas lang na siya nga problema. So ini nagapakita man na Councilor nga mapiktuhan ang aton turismo, domestic, international, business sa paglantaw mo. Basta gani ang peace and order. Baka na mga factor mo ang apektado ang business climate, ang pagsulod sa mga investors, ang pagsulod sa mga negosyante, turismo. Damo nga factor, kakulang sa tubig, kakulang sa power, no, traffic, and of course peace and order. Isa na dako nga
nga rason man. So dapat hindi naton paglahog-lahogon kag seryosohon naton ang among kampanya kontak krimen. I see. May ginhingyo to si Espinido do nga way naman di siya ti way basi pala magbalik to din ginhingyo ito councilor ano i duso mo to liwat gyapon sa konseho da nga matuman to mga ginapangayo niya. Oh, yes. In fact may tikang na ganin na sa naginduso no pagi sa aton nga vice mayor. Kay basi tikang lang blaw di ka tikang gid nga duro-diretso. Dapat may manihol-tihol ginadakag magtulo-tuki man kung kisa daw kalipatan man councilor kung wala sang may nagasapak mo. Hindi, nagsubmit na ang pinakaulihing informasyon nga ginsubmit na nila ang mga listahan sa mga kinahanglanon, logistic kag financial and mobilization sa opisina sa aton nga BC Alcalde. O dasig man sila kay ginpreparahan gid nila kiti padayon ang kampanya nila mo sa pagtapna sang sini nga mga krimen. Importante man na para sa aton mo. Yes, sir. Sige. Councilor, salamat gid si mga time. Mayong gabi. Mayong gabi gid, Sir Brian, ha? Kung sa tanan-tanan nagapamati, mayong gabi. May nagapamangkot sa aton din nga si Councilor kung nag-interview mo kay Police Matter, Peace and Order. Oy, si Councilor ni sang bugos nga Bacolod, hindi kay sa komitiba lang nga ginauyatan niya para maintindihan nyo, ha? Yes. Nagbuo na siya general public, kita tanan. So hindi ni siya konsihal sa kung ano lang ang committee nga ginahandol niya para mahangpan niyo sa mga publiko. Sir? Yes. Takto na siya, Sir Brian, no? Kag incidentally, ipod kita sa pag pamulong-pulong, wala labot, upod taman ang committee chair on police matters. Kundi upod man kita sa pamulong-pulong, upod sa kay Lieutenant Colonel Espinido, kag kay Colonel Henry Binyas. Kay kon ikaw, Councilor, hindi ibot silingon nga committee on health ka lang, committee on botantabi, merkado kabi, public market, sa police matter, kung anong peace and order, tapawala kan lang, no? You are the councilor of all, not only for the few, councilor. Yes, sir. Insakto na. Amo ng obligasyon sang isa ka public official. Yes. Ka-councilor, salamat. Gid sang tanan. Yes, salamat gid, Sir Brian, kag mayong gabi. Abdance, Happy Valentine's. Happy Valentine's. Piho na ng Valentine's na buwasa. Why ginaya da kwan? Di na punggan pa. Yes, sir. Salamat, sir. Salamat kag mayong gabi. Yes, sir. Action Firing Line. Councilor Wilson John Gamboa Jr. No? So siya mismo medyo na alarma na, no? Ang negosyo, peace and order, ang mga turismo naton, lantaw niya may piktuhan sining madata nga winigitay sang lawas ang tao ding way nakabuhi pagkaga. Action Firing Line. So siya mismo may mga tika nga, like for example, iduso ya gitong ginaayo ding nga mga kulang nga kinangladon sa Bacolod City Police Office nga ma-provide sa Bacolod City Government mga action. Dapat lang aksyonan tani. Dito na ni pag padugayon pagpadamuon pangining nga kaso diri sa Bacolod kay mismong police naton aminado before kay Gamboa nag-mention si Sir Pico nga may kabudlayan sila hindi sila ya gusto nga magpangako lang nga wayman. Action Firing Line. Una, ang pagkilala sa mga suspect. Why kita sang CCTV gyapon, although before wayman CCTV pero gakasolve man ang kaso pero subong ang pagpatay may style na mo. Lain ang pagpatay subong alangan nga magpatay ka tao ibuyagyag mo daya sa may mga CCTV kung inago ka. Action Firing Line. Ikaduha may mga witness man, ang mga saksi naton tindi naman natos la force man nga patindugon mo daw sila kay timay kadlok bisan kilala kag kita nila. Hindi mo nisla ma-force so the police waiting sila sa mga circumstantial evidence nga pwede na ma-provide to file a case sa mga tao. Ti mo galing sinong filean mo, no? Hindi man pwede nga mang-file na sila kung sino-sino na lang para at least kuno galakat ang kaso pero sa matuod ng istorya himo-himo lang ang kaso. Action Firing Line. Amo na nabiliban tadi sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga PNP ta kay inablang siguraduhay. Hindi lang kay gusto magpalapad papeles publiko bisan sinon lang failan kaso way na sila ya. Diriya kon wala ko may ara mga kaksyon. Action Firing Line. Las 8:01. Pagbalik naton dalag ko nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports first portion. Action Reports second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:14 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. DTX 500 mga aksyon, ginaendorso ginaton sa inyo pagpanubo sang level sang sugar plus nga kompleto inisang liver o kon management sa liver detox ang DTX 500. Ante sa report Action Marlon na Hinovia, may gabilang sa mga utod na ton nga naga-monitor na sa sining nga mga tiniyon. Amat-amaton si Aldrin Diamante nakatutok man no? Si Good evening Action Brian, monitor lang kami sa La Paz. La Carlota, upod ko, duwa ko bata, si Arjen, kag Jaja. Great Command Family Espanyola, Shinda Palencia. Salamat gid sa pag-monitor. Hambal sang isa Drio, sang 1960 kuno, ang babae, lakadan mo busong. Sang 1998, habuyan mo brief, busong man. Sang 2015, text lang, bayi, busong. Action Firing Line. Puro timani kadalitan pag ining ima. Balikan ko na iba, sang iban karon kaya rin sa Action Marlo, Hinovia. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Aksyon na Brian, unahon ko lang ang ginatawag nga reward system nga ginagusugtan sa pagsinapol sa grupo sa mga manusagod baboy. Dari sa Negros Occidental, ang grupo nila is Negros Occidental Hog Raisers Association. Ina may angot sa gihapon sa ginakabalakan nga African Swine Fever o kon ASF nga sa mayong palad ang Negros Occidental, free pa kung hilway pa sa saring masakit sang baboy. Now, ang ginhisugtan sa ring grupo, matala na sila sang padya o kung ginatawag nga reward money. Ihatag ini sa informante o kung na sino man nga tao nga makabulig, makahatag sang impormasyon sa mga otoridad para nga madakpan ang nagaplano sa pagpalusot sang buhi nga baboy or karne sang baboy pasunod rin sa Negros Occidental halin sa mga lugar nga kontaminado na kag mayara sang positibo nga kaso sang ASF. Amaning ila sa di Action Brian nga tikang matapos nga may pagkahangawa nga nabatyagan ini nga grupo. Kay basi kung makalusot bala ang ining karne sang baboy agi sa bahin sang Negros Oriental. No, may entry points sa boundary sang Negros Occidental kag Negros Oriental nga sang way pa ning ASF Action Bray amo na da perme ang ginaagyan sang ginapasulod nga baboy or karne sang baboy. No, minano ka hugot Action Bray sang hugot sang monitoring. Mamamala sa illegal nga droga ni. Kung kaysa hindi gid ma-perfect. May naga lusot gid. No? Kay kunano ang kampanya sang mga otoridad, amo man ang pagpangita pamaagi sang mga illegalista. Mga illegalista ini sila kamanti illegal mo ila sa nga pagpalusot sang baboy. Why lang galing gin parehag kon pila. No? Ang igatan niya nga reward kay na lang Action Brian mo
hisugtan nga ideya. Kag ini nga ideya ginpalabot man isigida sa kay Governor Bong Lacson. Hambal ni Governor Bong mas maayo gina, no? Maayo gina kay nag-take initiative ang ining grupo ni para nga makabulig man papag-on pabakod bla sa kada patuman ang daan nga Provincial Prevention Ordinance sa nga Negros Occidental nga nagadumili ni sang baboy halin sa Luzon kag pati sa Mindanao. Mga hindi sa aton diri halin. Hindi sa aton. So ang dapat konsumuhon subong halin lang diri sa Negros Occidental kamanti bolo bastante man mo. Ang Negros Occidental kon produkto sang baboy ang paghahambalan. Dito gani action bar, I'm sorry sa may Davao bla, no? Ginatun-an to subong sa Department of Agriculture nga ibaligya ang karne sang kuniho. Kuniho naman kuno kay ang baboy medyo ginakulang dito kay kalamatay ang iban. Ambot kun paboros la sina. DA mismo ha. Kuniho, I don't know kung Dinakulbaan ko gani kay base nang palarihot na ni sa Wuhan sa China kadlaw. Oo, ang kuniho mo na sa ang rabbit. Oo. Ting rabbit daw ginakabig man ang sumbray nga pet. Yes, oo. Oo, daw ido man bla. Gani. Nga pet masantawo. Do bawal man na yapatsyon. Ti daw hindi siguro pwede eh. Daw kalain siguro. Ma-check ko na gani sa mga wildlife lovers bla. Kasi may supakon ka nagsumbray nga kasuguan kon kasapatan na paghambalan. Miyara na to subong ginapla na sang DA na subong. Di ba ido hindi pwede maihaw. Yes. Kuring hindi man pwede maihaw. Kuring man. Pero may mga lugar ang sumbray nga mga tawo ya mo nang ila sa nga specialty. Kagin na pang luto. So yari si Governor Bong Lacson ang yasa nga reaksyon. I was also informed, and we have been coordinating with the commercial hog raisers from day one, and I appreciate their effort because this move for a reward system is really coming from their group, and they're also concerned about the effects because especially what happened in Mindanao, nobody expected that. No? So it's just now the Visayas who's cleared of ASF, so we would like to keep it that way. So I appreciate the efforts of our commercial hog raisers. Ang gina problema ano subong aksyon baray kag gina tutukan gid sang provincial government sa Negros Occidental hindi lamang ining COVID-19 kundi pati na ang ASF kami mga task forces kagin pangtukod aksyon na baray. VFA no halin sa ASF kadto ta sa VFA. Porte nga mga titulo ba? Oo, VFA hambal ni Gov daw ay man sa nakita ang problema sa baraya. Kung dalayo na gid man nga dulaon ang visiting forces agreement pagkatapos ang 180 days nga period. Yes. May period pa so matupan sa bulan sa Agosto. No kay ang notice of termination ara na gin napadala na sa bayan sang Estados Unidos pero sige man gyapon ang sumbraya ang pagpatigayon sang mga exercises sang mga kano soldado nga ari pa sa Pilipinas do ipa-stop na to. Ipa-stop na ni Trump kito ta useless naman mo. Gani kay manti may termination si Trump action right hindi man bagano eh. No, hindi man siya negotiate pa. Kundi ka mo hindi amo na bla. Okay fine, nambal yan. Oo. Pero kapati si Governor Lacson nga base pagkatapos ang 180 di nga period. Sa bulan sa Agosto base mayara sa ginatawag nga renegotiation. Posible man. Oo. Posible man na. Kay ang tinutuyo sinang sobraya ko tadi buligay nimo. Tani mo mo. Mabulig di ang soldado sa Estados Unidos at the same time kun ganalan ang soldado sa Pilipinas bulig man to sa bulig US. Bulig man to kun anong sinong makontra na to be. No mo na be. Diba si malay nato may ideya man si Presidente Rodrigo Duterte. Kun paano papagunon. Ang VFA ganin di man gani para lang iya sa inaway ng istorya diri kag exercises mo. Oo. Ang iban di mga bulig sa mga disaster, makunano na lang. Correct. Amo na bla. May mga kalabider ak sumray. Gabulig ng mga soldadong kado. Gusto na. Oo. May ginatudlo man sa kung paano mag-rescue sang amuning nga mas marasig pagid kumpara sa aton nga abilidad di. Guide of the night sila exercise. Ning exercise kay pala nga pag-exercise tayo tuwing umaga. Gasaot man mga kano upod sa mga Pinoy. Damo gi man sila may natun-an man pero ang bal ni isang napolis nga na istorya ko may natun-an man ang kano sa aton man. Do kabalo amo na gani daw balos-balos lang mo. Oo. Oo, di ba lang katilawang kano sang balotaw? Uno diri sa Pilipinas. Mais. Mais. Yellow mais. Kaon kamote diri. Gusto na. Sa kabukiran. Oo. So balikan ta si Governor Bong Lacson.
Well, you know, our leaders are assuring us naman that we can survive without a visiting forces agreement. So we will just have to trust them. In fact, you know, that the decision has been done. But, you know, there's still 180 days. Within this 180 days, I'm sure there will be some renegotiation probably. They have also assured us that if it will be terminated after these 180 days, we can still survive. Amo maganda sa barkaduda nga siling nila gaparte sila nga. Basi kung luyag na ganyan magbiya na ni Duterte sa Estados Unidos kama sa ilo sa China. Kaya nami sa relasyon sa China mo. Amo magginanginaw na una sang tanan mo. Tiporsado man ang China subray kon militar na paghambalan. Yes, Although nga number 1 giba ng US kon paporsa-porsa, ikaduwa nga Russia katatlo ng China. China. Oo. Kasi mabulos ng China bla. Ang istorya ta hindi man yang puro inaway mo. Ang istorya di pa no tabuligan sa piyak nga nasyon nga ti amo ni ka powerful sa ila na mo na bla. Aside sang inaway o kuno nga mga hinganiban kundi ano pagkaon kung kaisa kay di giman ta kasarang pa sumar kon kinanglanon pagin nga dugang. Yes. Oo. So may ara pa naman kakabit-kabit nga tsansa. Basta man-negotiate po man. Oo. Di pa man silang final na gid. May kakabit mga tsansa sumbray sa siling kabuhi sang VFA nga ginatuan. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Ay nako sang VFA ngayon ni. Tisigya, no? Kaluluoy man isang isa ka police no, isa ka police maka-aksyon nga ang pangalan amo ya si Police Captain Efren Espanto Jr. no? Na kuan niya na patay sa nagluntad yang encounter dito sa Haniway, Iloilo mga kaksyon. Nakaenkwentro sila sa New People's Army, kinapatihan ng New People's Army. Siguro mga 30 minutos gidang bakbakanay na siya paning leader. Ining 29 anyos nga si Espanto. I understand ini taga diri sa Negros Occidental. Sige. Ang kamatayon niya aragid sa iya siligin sumpaan bala bilang miyembro sang PNP nga mapakig bato kag mangin batay sa ngalan sang pagdampig iya sa gobyerno. Action Firing Line. Kanang tanak kay dra siya kutob kag naengkwentro yaman nga 40 man to nga mga taga Haniway Iloilo to nga mga NPA mga kaksyon. Action Firing Line. Basta tagamay lang ang mensahe sa aton sa nga pagpangalagad may gabi lang kay Marilyn Abarte na nag-monitor subong sa La Castillana araman si Valencia Kenneth Nario Lingad no idol ambaw salamat. Concern lang po ako sa daanan namin nasira po ng mga nagkunwari nagdaan sila noon unang hakot agpangtambak ng lupa maayos pa po ang kalsada namin semento po ngayon sira na po kaya hirap mga sasakyan dito barangay Bayangkad phase 2 sakop ng sa Bataan Manila ko layo ni sa hindi tayo aabot sa Bataan sir nandito lang tayo sa Negros. Bataan iniwan po ng mga kumpanyang naghakot ng lupa. Sige sir, pasensya. Negros Occidental po kami sir. Baka pwede mo iparating dyan sa sa official nyo po doon sa Bataan, ha? Si Jolie Castillo nag-monitor, Mark Anthony Gargules. Duklala ko niya. Classmate ko niya, no? Si CGM Hirali nag-monitor man via Jonathan. Catherine Duca, Kativer Araman, Christian Roa, Joabel Vargas Bilio, si Michael John Dulacan Napaton, classmate ka ba niyo sa drinking spree? Rimar Gicano Haliasgo, nag-monitor si Rimatrion sa area sa La Castillana sa may sitio Lupa ko na. Salamat. Si Paul Spat III, Faith G. Omambong Buenafe, greet lang Buenafe family Omambong Magbanwa sa Baliero sa Moises Padilla. Susan Malacasti naga-monitor man si Charlie, salamat man. Si Sana All nakangiti, purti nga ngalan, iyan no? Maayong gabi mga kaksyon, Happy Fiesta Barangay Granada, Advincula Family. Hello especially sa may amay ko nga si Junior Advincula sa Golden Gate Neo Subdivision, Alangilan, naga-monitor. Salamat, halin sa Kuwait ato. Rosemary Martino, gabi-gabi gid ko pamati, Imaxon Bray, Amago kag Martino Family. Salamat. Noel Pilahiyo
May gabi, Exxon Brian Monitor kami si Baskog Signal mo Hacienda Unson, Barangay Andres Bonifacio, Cadiz. Loli, di naman niya or Lulaid, Aligen Monreal, salamat sa Barangay Mandalagan. Imbong Jocampo, Inting Bivoso, John Arquilas, Edwin Pineda, Carmen Reyes, salamat. Ana Sheila Linas, Pitong, naga-monitor sa Iloilo. No? Naga-pamangkot siya parte Haniway, Iloilo. Carmen Reyes sa Hong Kong, si Jenny Solgon, naga-monitor man. Hi lang ko no kay Roda Acosta Villega, happy birthday. Tatay Tony Hisulgon, Nanay Biging, Romel Pagsubiron, ng baby ng Riza, Nora, and Jenjen Hiloto, Nining Florida, Juanico o Hardinico. Thanks sa Bangga, Jolia Valladolid, more power. Salamat. Nini Gilio, naga-monitor man sa aton sining pagpangan. Balikan ko karong iba na sa aton nga mga kultura na aton drama kaksyon. Action Firing Line. Mga balita dalag ko karon gikan sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 8:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ginaton sa inyo mag-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini nagabulig sa pagbuhin sa nagasululubra dira sa aton siningalawas. Kangay sang kalamay, kolesterol, ang uric acid, asin, ang imo siningatambok, creatinine, acid, kag suwan constipation. Ining Evergreen Herbal Capsule. Kaya ini siya may ara iyasang kompleto kangay sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, lakip na diri ang calcium, magnesium, zinc, kag ang iban pa mga kaksyon. Magabalansi ini siyang iasinipikto sa lawas sang tawo para mabuligan gid. May 7 ka sangkap ini siya kangay sang turmeric, kang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C makaksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Nga quality products ang Gico or Doc Gico Alternative and Food or Health Food Center. Kag pwede ka mo kapanawag sila para sa dugang nga detalye kag kung mag-order ka mo Pwede ka mo ka-text dira kay Doc Crispin Gico sa 0910-126-4595 mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, nabasa kita na sa aton sa nga mensahe before sa kay Action Dale Salazar. May gabi lang kay Sir Peter Noble, si Elvin Balayo naman niya Bayhon, naga-monitor. May gabi lang kuno sa iya sining sino to? Tagala Castillana kuno si Gamay Rolio.
bago lang nakapatrishare ko no ba mayo na umay humay. Ruel Lanawan si Roma naga-monitor man. And good evening Sir Bry, monitor kami rin mataho mga program upod sa Kontropa in advance Happy Valentine's Drasimo. Salamat gid. Action Bry hindi na uso harana. Text uso Richard niya sang Quarry sa barangay Bagtik. Sige. Wala na. 15 pa lang, busong na. Grabe. Action firing line. Awa na kanasig subong. Pero kinanglan mga ginikanan ta dako gid poders kabataan ta mo. Action Bry, good PM na ni si Duterte basura ya ang or terminate yang VA kabati kuligad tuig may mga tarpaulin sa syudad sang Manila nga welcome Philippines the province of China. Hindi ko sang mga inchik kundi kano kay magkapid mga hinablos ko kag isa ko ka hinablos sa kapamana sang kano TY Action Bry mabuhay ang Action Radio. Ato grudo himo-himo balantos ang liga tuig daw propaganda to. Good evening Action Brian, great kulanda sambana ko nga si Ronnie Piamonte. Advance Happy Valentine's boss halin sa pinalangga nga asawa Gritel sampurok masinadyahon pahanukoy bye-bye Bacolod. Action na Bry, good evening. Ginpahalin kami gabaligya isda sa Bangga, Villa Lourdes, Pahanukoy. May nagplastar baligya, manok, chicken joy, pawalaan lang ka barangay. Wala. Mangkuton din. Si Sir Peter Noble, mati, masubong ganyo. Gali. Sige, check na rin buwasa. Nagsalig ang presidente kay Espinido nga awala siya kabalo nga involved sa droga. Ginguba lang nila ang ngalan ni Espinido. Amo na gina-question so. Action Bry, ang patay sang drug dealer, pareho yan ang drug dealer sa utangay na bla, nga pinatsanay. May guro ka bayad bla. Ang singgit may mga US visa man. Ano ni man? Padali gid lang sige. Action Bry, good evening. Bow. Subong ya, way na nauso ya ang kwan Action Bry. Ang ginatawag naton nga huluharana. Kaya hindi ganit mabantayan sa ginikanan, ang bata gaupod na sa nobyo. Pero kung himuo na pwede man Good evening, Action Brian. Mangkot lang ko. Ano napabugal ni Duterte nga daw ka akig yagidya sa Amerika, how? Great kulanda ang night shift kuno sanday pare Jomar Priulo. Alex Talaban Mintong Pasigado nagamonitor gid kada gabi sa imo programa. Thank you gid and God bless. Sa diin inisla nagamonitor. Action Bry, good evening. Mangkot lang kubik o maghatag sang UCT man hasta subong wala pa 2020 na. Check naton be. Good evening, Action Brian. Sa mga kag mga binukid, usop pa na subong sang una sa tiyempo kag tugtan lang kami kung may magsugat nga lisensya sa amon ginikanan. Kaya hindi pwede nga wala chapiron. Na amuto na sunan. Kantos bayliyan bla. Action Brian, good evening. Ang Roro bala wala gid na inspeksyon anya sang Regent every night mati kusimo. God bless. Ang Roro wala gina inspeksyon. Ano ni gabiyahe Iloilo Bacolod? Di ba mga baggage na kung ano pa mga karga na gina-check man na nila? Action firing line. Gina-endorso sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 at sa Reproduction Dale Salazar. Hindi pampabakod sa immune system sa isa katawo plus ang Life Extension Coffee Mix naman yan nga pinakaunang kape nga may arasang vitamin D3 mga kaksyon. Action firing line. Kini sila napaidalom sa Life Extension Philippines nga adri sa Bacolod diara sila nahimutang sa GA Steven Building Lacson Street 100 moning Burgos Lacson para sa inyo sinikasa kapusan. Firing line. Libreng consultation sa mga medical doctors kay kung mabakal kamo sang Life Extension nga products mga kaksyon sa butika pangitaan nyo gid may tatak nga L kag I para sigurado nga original ina. Action Brian Borden. Action firing line. Okay, kwaraton sa linya karon Action Dale Salazar sa Matinion gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi.
Yes, Action Bright. Dayon ang pagbailohan ay sang I2 sang 220 ka mga pares sa mas wedding. Damo ba 220? Yes, Action Bright. 220 so 440 tanan ka mga tawo no ang expected nga magkadto dira sa Bacolod City Government Grounds sa mabot nga Pebrero 20 Action Bright tuig 2020 no kay sunod diri kay ina sa press conference ni Bacolod Mayor Evilio Leonadia at sa Action Bright nga mayroon sang COVID 2019 o corona disease coronavirus disease 2019 outbreak. So dili kay Mayor Bing te ang yadig ni pananaw dayon non hangin nga program since sang Bacolod Death Festival wala man gin cancel sang syudad. Apisar nga during that time nagwa man no hining mga issue kag balita regarding sining COVID-19 Action Bright. Pero ang ginobra diri nga tikang sang City Government of Bacolod si Mayor Bing nagpadala sang sulat sa Department of Health Region 6 nga nagapabalo Action Bright nga Bacolod City ang mayroon sang mass wedding sa mabot nga February 20 ang aktibidad gintawag nga 220 in 2-20-2020 Action Brian sinin 220 ka mga pares ang pagakaslon nagapangayo si Mayor Bing sang guidance sa DOH Region 6 kung dala may mga bag-o o kon precautionary measures nga igatugyan ang Department of Health Region 6 regarding sining Action Brian sa sining aktibidad since damo nga mga tao ang expected nga magtambong sa sining aktibidad. So, Mayor Bing, wala pa sang sabat ang DOH Region 6 kay magluwas sa mga pagkakaslon at expect mo nila isa ka Maninay, isa ka Maninoy nga mag-attend man sa sining nga kahiwatan Action Bright. Wala sang special guest nga gin-invite ang City Government of Bacolod. Unlike previous years nga si Davao Mayor Sara Duterte ang Maninay, no? Sining ginkasal last February 2019 this time wala na si Mayor Bing nag-invite sang mga guest Action Brian. Din connection Dale? Action Bright sa may fountain sang Bacolod Government Center in kaso nga magulan ini sila ipasulod sa lobby sang BGC nga mo siya ang plan B sang syudad Action Brian libre ang ini nga kasal mas wedding in line man sa love month subong nga bulan sang Pebrero. Ano ang tingog ni Bacolod Mayor Evilio Leonadia. Now, the question is, what are we supposed to do? So, what we did was nagsulat kami kahapon sa DOH again, the director, asking for guidance because that is a mass of people gathered together and napitay sila. So, gapangayo kami guidance ini. And so, we are thinking just exploratory. Basi, it might be pakasuran sila mass. Wala pa man wedding, mass wedding, nag-mass and of course, the most interesting part because at the end of every wedding, may kiss the bride. So we have not seen kissing may mass. Basi diri pa lang matabo. Itanawon ta ko ano. So wala pa kasabat. We are unless otherwise prevented to do it, we intend to do this. Because din nakabakulaw dyan nakano kita nga mas damo pa to sa 220. Siyempre, nabatian si Bacolod Mayor Evilio Leonadia. So naman ginaproblemahan subong ang kissing election Dale. Kay ba sa Black Sumbre maglat na na ito sa Bacolod City and COVID free man kita diri sa syudad aga nga nag-Gross Occidental mo nagaling daw nagapangailang sang guidance ang syudad kung bala may mga additional sining measures nga dapat ibatuman samtang ginapatigayon ining mas wedding Action Bright amo tagay ginanagagwa ang idea nga pwede man butangan mask ang kada pares Action Bright kag kun mag-kiss sila nakamas sila sigurado gina butangan gina Action Del para mag-viral naman ang Bacolod para safe Action Brian. Or di ganun yung mga masanitize sila yung butang sila alcohol skillet dila da para do kayo unique gidabi. Para at least sa preparado. Kaya sang 2013 kung madumduman Action Bright, ang Bacolod City ang nagapabilin nga record holder diri sa Pilipinas nga kita diri ang nakapatigayon sang mas wedding nga may 2013 ka mga pares kagin kasal sang Pebrero tuig 2013 so kami bing udo wala pa gini nalapawan ang ining record nga kumadumduman si Manny Pacquiao to sadto ang Maninoy no sining kaywatan mas wedding way back 2013 Action Brian. 220 lang subong mo no? Yes, sige limit Action Bright para in kasong magulante makaigo sila dito sa lobby sang BGC. Damo pa mga kaslanay niya.
Correct, Action Bray. Kay sunod diya sa City Registrar's Office, di first come, first serve ni kutob sa mga unang nagpalista sang Enero pa lang. Say, amoy ni sila ang gin-accommodate sang syudad. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, for the first time, nagatagdiri sang reaksyon si Mayor Bing sa pag-relieve kay Lieutenant Colonel Joves Prido sa Bacolod PNP. Iya di reaksyon Bragin Bulgari nga kung madumduman na February 5, 2020 ang relief order ni Espinido. Kag sunod siya February 5 man aksyon Bray, sang nag-istoryahan na sila ni Espinido upod si City Administrator M. Ang kung ano ba lang concern sa mga support nga ginapangayon ni Espinido para sa campaign sa Bacolod PNP against illegal drugs action Bray. February 6, si Mayor Bing nakakadto sa Malacanang, may conference dito, ang Akaman Conference Action Bray nga iya mangganit na istorya si PNP Chief Archie Gamboa, pero ito wala gid Action Bray nakamunong nga amo ni kakason sa Espirido kag i-bailin isailohon no, sa Office of the Chief PNP Action Bray. Tugtog nga sang February 7 nakakuha kasapos ang media sang order na gid mismo sang Philippine National Police National Headquarters nga ginasailo na sa Espirido Action Bray. Ang reaction ni Mayor Bing si ang presensya ni Espirido dako tani nga bulig sa campaign against illegal drugs diri sa may syudad sa Bacolod. Pero sunod diri sa mga city officials nato na padayon sa gihapon ang mangin campaign ang war on drugs sa Bacolod PNP apisar nga wala na diri ang presensya ni Lieutenant Colonel Joves Espirido. Sunod ka Mayor Bing in kaso nga ibalik gid man sa Espirido diri sa syudad sa Bacolod Action Bray ginaabi-abi sa gihapon sa mga city officials ang iya sini nga presensya diri sa may syudad sang Bacolod. Balikan naton si Bacolod Mayor Evelio Lonadia. In the first place, we were among those who were surprised. And incidentally, it came at a time when, if the date is February 12, 5, that was exactly the date we had a conference with Colonel Espinido. We trash out our working relationship. Ging istorya kami in a very nice, cordial manner. And in the presence of the Vice Mayor and even the City Administrator. So we had already explored and even made, commitments on what kind of support ang amon ihatag. Mahulat lang kami kay Iya. This is, I believe, very internal sa PNP. So hindi man kami dapat mag-dip our fingers into it. Mahulat na kami kung anong decision sa PNP. I think it is not really very appropriate for us to make an assessment of the 4 months, 2 months nga daan wala sa dip. But so far, we were comfortable with him and his presence in terms of the anti-illegal drug war has brought some sense of urgency and stability. Nga ang ako yung personal impression nga it must have made those engaged in these illegal activities think further kung wala sigihon nila kung hindi, because his presence ni Colonel Espinido was some kind of a deterrent by itself, because they know the seriousness of the matter, the seriousness of pagtamod sa illegal drugs. Action Bray na batihan na si Bacolod Mayor Evelio Lonadia. So siya daw hindi pa siya makatag sang assessment sa nangin performance na Espinido since 4 months diri siya nga gin-assign sa Bacolod PNP, pero 2 months daw nagbakasyon sa Action Bray. Nato nga daw 2 months gitamang nangin aktibo no si Sir Espinido diri sa may syudad sang Bacolod Action Bray. Nga daw kadami na batan Action Bray nga nakastorya na sa Espinido ang si Mayor Bing regarding sa iyang mga request like mga salakyan, logistical support, iban pa Action Bray nga need sa Bacolod PNP para ma-intensify pagkitang ina sa campaign against illegal drugs. Action Bray, mga ito mga balita natin po natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sang Bacolod. Good luck sa 220 tanan ka mga bailuhan na isang ilang sining aido no, sa palabuton nga inadlaw. Action Firing Line. Diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Ti amo na ng tsansa sa mga utod na ton nga wala sang ikasarang nga magpakasal ti amo na ni no ang alkalde mismo no makod na Action Firing Line. Alkalde. Sige. Mayang kabilang kay Rebecca Bolivar nag-monitor subong si Daniel Dignos Lodi Pusa. Silay
naga-monitor sining gabi. Salamat gidra sa inyo. Ano? Sige. Gina-endorso ko sa inyo makaksyon ang Zanton Plus Herbal Soap makaksyon, pampakinis ang panit, dula katol-katol, baho kag kaspa. Action firing line. Mangkutan nyo lang sa mga butika, kag ang balanyos, pag nga walang kakupas-kupas, kahamot, balay na kasi balanyos, no? Amaring Zanton Plus Herbal Oil naman niya, mga kaksyon, no? Taran nga panuhot mo na kag palalakit sang kalawasan mo, Zanton Plus Herbal Oil mo lang, mga kaksyon. Action firing line. Maing kami lang, Action Bri, monitor kami diya sa kilometrahe 108, Patron Bokbok niya, from Bok Moroy. Salamat, gidra sa inyo. Good evening, Action na Bri. Greet ko lang kamo, tanan, happy Valentine's para buwas kag akon man pamilya, si Alicia ni. Salamat. Action Bri, way na huluharana. So una pa nga panahon, subong maguluharana ka, kadlawan kapasang imo ginaharanahan. Action firing line. Action Bri, hindi na kalabaw si Spinido sa record ni Dong Gael sa Bacolod. Sa Leyte kag Usamis lang si Spinido. Si Dong Gael may age na sa Bacolod from bullfighter. Happy fiesta lang sa Barangay Quezon. TY Action Bri. Action firing line. Nadumduman pa sa Dong Gael ba? Action Brian, yung gabi, wala untat ang patsanay kay wala man untat ang Shabu. Monitor kami diya. Tamiya ko lang bata ko nga si Masol. Halin kay Nanay Esther. Action firing line. Salamat gidra sa inyo. Wala na ang intel mga pulis kung salvage or killings of AGK o kung AGK kung drugs may intel sila or mayo monitoring nila kay tanan ginpatay di sa Bacolod assessment ka BCP o cause of involvement ka drugs. Dapat na monitor nila or nasundan na nila ang high value kuno ang nasapuan gina. Analyze ko, di lang magtawag please, kay gabasa kita. Okay, hindi ko basahan. Analyze ko pag sa breed ko may info na halin sa Iloilo to monitor his movement, paano din nila mabalaan ang nag-salvage nga unit. Action firing line. Why kita idea. Good evening, Action Brian. Please lang daw sa mga grocery stores ang La Carlota, please ang changes sa naga-grocery sa ila hindi pagkulangan. Ang kambyo, mga changes. Ang kambyo, no? Pagkulangan, supot na ang kwan mo. Hindi magtawag, palihog. Pigatawag, abi. Supot na ng 80 sentimos, 60 sentimos, 50 sentimos. Action Bri, bakal kami sang insakto ang kambyo kulang. Action Bri, pabati gida. O pamati gida Carlota. Tsakto na. Action firing line. Sa tanan nga mga kwan bla, mga cashier bla, no? Kung may kambyo gani nga mga tag 30 sentimos, 50 sentimos, ihatag nyo gani sa nagabakal. Kaya nga man, kung hindi nyo na paghihatag sa nagabakal, dito na nagakadto sa tag-iya sang grocery store. Action firing line. Tintag-iya sang grocery store, manggaranon na iya, may kwarta na. Ato yung nagbakalan to nga ahaw-ahaw ang kwarta, hindi nyo pa pagbalik to sa ila. Sentimos kwarta ito, ibalik nyo gina kay dako na nga bulig sa ila mga tag 25 sentimos mo. Hindi mahimo ang piso nga wala sa 25 sentimos. Action firing line. Mga cashier da, basi na training man kamo da grosang kung sino management nyo da. Dugay ko man nga concern gani mo ginasukot ko niya sa cashier. Dahil iuli mo gani ang 30 sentimos, 50 sentimos, 80 sentimos. Kaya nga, kung hindi na makuha sang nagabakal, pigado na sila mo, ihatag mo pa da sa tagya sang store, nga kwartahan na sila. Action firing line. Mawala na kasimple mga ka-action Maing kabila Action Brian, nandito lang kami ni Colonel Torres sa Labugon, Inom Tuba. Gamonitor sa kami sa imo. Tagalog yun Here's a little song I wrote. Action na Brian, hindi na nausong harana subong sa text na lang ganit dira dayon ginaluya gay na. Good evening, Action Bright. Great ko lang ang Escalona family. Baliwagan, kag gamonitor man kami diri sa CBC Pait, La Carlota. Salamat. Nung Danilo Diaz na gamonitor man.
Action Brian, mas nami pagintanan nga syudad may mas wedding palpak gid mga mayor sa probinsya man na. Dira sa Bacolod may ari, sa iban may ara man na bro. May kompleto, may mga kasal sila nga libre man. Action Brian, may gabi, pwede kami ka-greet diri sa sitio Pangpang, Barangay Alihis, Valladolid. Sala ni Papa Erning, Nonong, Kimay, Mama, Yuli, Papa Bots, Toto, Maymaya. O Toto, May, kag baby ko, no? Jusel, no? Kag family Apolinario. Salamat, gini. Be happy. The landlord say your rent is late. Gini Action Bright, greet ko lang da naning Karisma Advance Valentines para buwasa. Secret love lang ko, no? Ba, may secret siya. May gabi lang sa Rindesvos family sa La Carlota. Si Alfie Yori, naga-monitor man, taga Caltex ko no siya. Don't worry. Be happy. Wala kita sa igaw pang oras makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action Uno Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera kag Sir El Rey Dotilios. And na back up natin sa mga gabi sa News Center Action Eden Aboso. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kagin nyo naman nabatian ang isa ka memorabling istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa pamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon